aton nga mental health. Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon ang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 1 minuto na lamang nabilin kag magalabot na kita sa takna alas 5 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! May hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko, bag-o, mainit-init pa, nga mga balita dari sa Bombo News and Views, afternoon edition. Subong adlaw Martes petsa 8 sa bulan sang Pebrero 2022. Una kita mga kabombo sa aton sining mga headlines. Mga kapulisan sa Bacolod naka-alerto kadungan sa pagsugod sa campaign period para sa national government o kung sabahin sa aton sining mga national candidates. Task Force Disiplina sa Bacolod nagahingyo sa mga kandidato kag supporters nga magsunod sa health protocols. Samtang oplan baklas ang COMELEC suguran sa Biyernes. DENR mangkakasman sang campaign materials nga ginlansang sa mga puno sang kahoy. 13 ka banwa kag syudad sa Negros Occidental ginakabig nga areas of concern kadungan sa nagilapit nga piniliay. Proseso sang extradition ni Pastor Apollo Kibuloy sa Estados Unidos mahimo nga magadugay depende sa pag-review sang korte. Samtang Bacolod City Councilor Renisito Lovero personal nga nagapati nga mas maayo kun hindi na mag-appeal ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy sa extradition process. Amoy at makabombong aton si mga headlines. Kagkaroon, dito kita sa mga detalye na. Sa ato nagkapangunan nga mga balita, upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Sa ato nagkapangunan nga balita, ginkonfirmar sa tagpamaba sa Bacolod City Police Office ukon BCPO nga naka-alerto ang mga kapulisan sa syudad sa Bacolod kadungan sa pag-umpisa sa campaign period para sa national candidate sa May 9, 2022 elections. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, ipagsiningan na kanda na sila kaginahulat man sa maini ang dugang nga direktiba nagikan sa Commission on Elections sa COMELEC sa pagpatuman sa pagsulundan sa campaign period. Sunod sa kay Gabana, inganyohon man sa maini ang mga kandidato nga ipatuman ang pagsunod sa minimum health protocols bagod nga nagapadayon sa karon nga nagapatubang sa COVID-19 pandemic ang pungsod. Gipaig man sa tagpamaba sa BCPO nga mahimo man ang mga grupo nga makatipon agud nga mapakita sang suporta sa ilang mga kandidato apang nagakadapat nga ma-practice ang minimum health protocols
kag mayara sang clearance nagikan sa Emergency Operations Center o kon EOC sa syudad sang Bacolod. Gipahig man sini nga mas pag-on ang police visibility kag mas madamo pa ang mobile patrols sa syudad agud nga maghatag sang seguridad sa nagalapit nga pinilay. Nagpanugyan man ini sa mga supporters nga magkampanya lamang sa ilang nga mga ginasuportahan nga kandidato kay hindi lang nga magpanghilabot sa iban nga supporters man sa iban nga mga kandidato agud nga mangin matawhay ang kampanya o kon campaign period sang mga kandidato. Sa ilang nga i-encourage tagid sila nga dapat sundo nila ang minimum public health and safety protocol kay tungod under pakitagyapon sa COVID-19 pandemic. Pwede lang gid basta i-observe lang gid nila kag with the clearance mismo sang EOC. Ang kabahin naman sa pagpag ni BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Nagahingyo ang pinuno sa Task Force Disiplina sa Bacolod City sa mga kandidato kag supporters nga magsunod sa mga health protocols kadungan sa pagsugod sa campaign period para sa national candidate subong nga adlaw. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Wilfredo Gelingo, ginpaig sini nga amo gihapon ang trabaho sa Task Force Disiplina kag padayon sila nga nagalibot o kung nagapanglibot sa mga kabaranggayan agud siguruhon nga ginapatuman ang minimum health protocols. Suno kay Gelingo, kung may mga kandidato nga magapadulong sa Bacolod kag kun kaisa hindi mahibaloan ang ilang schedule pahanumdumon gid ang mga ini nga kag ipadangat man sa mga kapulisan bangod mayara sang dispersal unit mayara man suno sa iya sang Director for Personnel and Records Management ang kapulisan nga sarang mapalapitan agud mahibaluan kun ano ang mga nagakaigo nga tikang sa campaign period. Nagahingyo man ini sa mga pumuluyo nga magsuksok sang face mask, magobserbar sang social distancing kag disiplinahon ang kaugalingon agud nga hindi maglapta ang virus. Gindugang man sila nga magpabakuna agud nga mangin protektado. At amo man nagyapon nga aton nga tasking no ang health protocol sa syudad sa Bacolod. Wala na yaon tat ang aton pagpahibalo kag pag-remind sa aton nga mga kauturan sa Bacolod nga mag-observe minimum na yung protocol. Ang task force disiplina padayon nga nagalibot sa kabaranggayan nga nag-remind ang mga walang mask na-reprimand na. Ang kabayan sa pagpayag ni Wilfredo Gelingo, pinuno sa Task Force Disiplina. Samtang padayon man ang mga ginapadigayan nga pagsinapol ng Commission on Elections sa Concomelec kag Negros Occidental Police Provincial Office sa Condocpo angot sa pagpadigayon sa Operation Baklas sa Commission on Elections suno sa tagpamaba sa Nocpo. Suno sa kay Police Lieutenant Abigail Donasco, masako ang makapulisan sa mga meeting sa ginapadigayon sa Comelec kag Armed Forces of the Philippines sa aktibidad nga himuon sini sa tion sang eleksyon. Suno sa kay Donasco, natalana sa maini nga umpisahan ang Operasyon Baklas sa mga illegal campaign materials kaangay sa mga posters nga natakpik sa hindi dapat nga tapikan. Pagasiguraduhon man sa makapulisan ang seguridad sa Comelec personnel nga magapadigayon sang pagtsekyar sa mga illegal posters kang mga paraphernalia nga gimpang tapik bisan diin lamang. Apisar sang kasakuon sa mayni, nagapadayon man ang makapulisan sa pagtrabaho agud nga matumod ang mga election hotspots sa probinsya sa Negros Occidental. Nagapadayon man ang mga ini sa pagbantay agud nga masiguro nga ginatuman sa gihapon ang minimum health protocols batok sa COVID-19. Samtang nagapadayon man ang checkpoints nga patigayon sa Negros Occidental Police Provincial Office sa mga random nga lugar kag sa wala napaktan nga oras kasunod sa nagapadayon nga election gone bad. Natalana nga umpisahan sang katapos ang Commission on Election o kon Comelec Bacolod ang pagbaklas sa mga posters o kon campaign material sa Biyernes. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito, kadungan sang pag-umpisa sang campaign period magalibot ini agud makita kun ang mga posters sa campaign material sa mga national candidates ang nagasugod sa nagasunod sa standard size kag dapat butangan nga mga lugar. Sunod sa election officer ginapahanugutan ang pagpatigan sa mga meetings kag caravans apang dapat ginasunod ang nakasaad
sa resolusyon sang COMELEC sa pagpangampanya. Ginpahayag man ni Sorbito nga ang mga pangbaklason nga mga campaign materials kung ini ang nakatapik sa hindi designated nga lugar nga akon nga lunsay mga iya sang national candidates, sundri ang standard nga size ang poster ang 2 feet by 3 feet akon 2 by 3 kaya dapat ibutang sa mga designated areas. Suno kay Sorbeto ang mga ini ang magasunod sa pagatawagan akon ang mga hindi magsunod ang pagatawagan sa headquarters sa mga kandidato kagatagan sang 72 oras agud makakas ini. Nagaayo man ini sa mga supporters sa mga kandidato nga nagapapili para sa national elections kasubong man sa lokal nga magsunod sa mga pagsulundan nga ginapatuman sa COMELEC sa oras sang pagkampanya. Wala pa nato na-identify kung diin nga area kita na sa Friday. May schedule sila na sa Friday. Well, number one, ang postering nila, no? At the same time, kung mag-first na kay Subong, si Vice, I think, no? Si Vice President Lenny is here, no? So, ang yan ang mga meetings, no? Ang mga rallies niya, is already considered na campaigning. Ang kabay sa pagpayag ni Bacolod City Election Officer Attorney Revo Sorbito. Samtang ginmaduan na sang pinuno sang Provincial Environment and Natural Resources Office o ng Pedro Negros Occidental ang mga field officers galantawon ang mga campaign materials kung nabutang sa dapat butangan kadungan sang pag-umpisa na sang campaign period sa bayan sa national candidates. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Pedro Head Edgardo Rostata, ipagsining makigsapol man ini sa Commission on Elections kaupod ang katapos sa Armed Forces of the Philippines at subuman sang Philippine National Police. Sunod sa kay Rostata, mag-comply man sila sa mando sang COMELEC sa pagpakigbayan sa operasyon baklas sa mga campaign materials nga wala nagsunod sa standard size kag proper nga lugar nga mahimo butangan. Sa karon gipahayag man ni Rostata nga nagjurkay man ang mga posters kung ikumpara sang una nga mga election period. We have to comply with the COMELEC resolution, tapos inang designating areas for common posters. May Republic Act kita nga naga-prohibit ng damaging of trees along public places, no? PD 953. Actually, we have to coordinate with the LGUs, no, and the COMELEC. Ang kabay sa pagpahayag ni Negros Occidental Pedro Head Edgardo Rostata. Napadala na sa Regional Joint Security Control Center ang na-identify sang COMELEC nga 13 tanan kay mga lugar nga sa Negros Occidental bilang areas of concern para sa palabuton nga May 9, 2022 elections. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, may 3 ka kategory ang pag-identify sa isa ka lugar nga yara sa immediate area of concern. Suno kay Salazar, natunga sa 3 ka kategory ang areas of concern kay gini ang Category 1 o kung may intense political rivalry sang mga kandidato. Category 2, areas of immediate concern o kung ang may presensya sang communist terrorist group kag private armed groups. Kag Category 3 o kung ang areas of grave concern o kung may intense political rivalry, may presensya sang communist terrorist group kag private armed groups o kung kombinasyon sang Category 1 kag Category 2. Sa karon ginpaidam sa Category 1 ang banwa sang Salvador Benedicto. Sa Category 2 ginlakip ang banwa sang Manapla, syudad sang Silay, Victorias, banwa sang Tuboso, Binalbagan, Himamaylan City, Kabangkalan City kag banwa sang Hinubaan. Samtang nalakip sa Category 3 ang banwa sang Candoni, Moises Padilla kag syudad sang Escalante. Sa karon ginahulat na lang sang probinsya ang rekomendasyon sang Regional Joint Security Control Center sa mga ginpasa nga 13 ka mga lugar sa probinsya sa Negros Occidental sa areas of concern kay ginabantayan bangod mahimo nga may mga magbago pa. Ginpahayag man ni Salazar nga nagpasalig ang PNP kag ang AFP nga kontrolado nila ang peace and order sa nasambit nga lugar. From Category 1, may no? Mga intense political rivalry, may natabo nga election-related violent incidents in the preceding elections, no? Ang Category 2 naton is presence sa mga private armed groups, no? Terrorist groups, no, and similar other similar groups, no.
Ang kabansbog payag ni Provincial Election Supervisor Attorney Roberto Salazar, samtang Provincial Office sang Commission on Elections sa COMELEC sa probinsya sang Negros Occidental ang nagapatigayan sang refresher sa Election Board Inspectors na ibaluan niya ang mga Board of Election Inspectors ang nagafacilitate sa adlaw mismo sang piniliay. Samtang isa sa karon nga ginakangawaan sang Emergency Operations Center kun EOC diri sa syudad sa Bacolod amo ang posibilidad sa pagbatak na sa tanan nga level restrictions sa mga magasulod sa syudad. Sunod sa kay EOC Executive Director M. Ang sa karon nga nagapanaog na ang kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod, ini naman malayo nga magapanaog man ang alert level status. Apang ginakangawaan man ni Ang sa tion nga batakon ang mga restrictions sa mga inbound travelers, labi na gid nga ginakonsidera na sa karon sang national government ang pagbatak sa mga ini. Sa karon, yara paghihapon sa alert level 3 ang status sang syudad sa Bacolod. Kadungan sa karon nga pagpatuman, required pa ang mga magasulod sa syudad nagikan sa gwa sang Region 6 nga magpakita sang non-reactive nga rapid antigen test, vaccination cards kay iban pa nga mga dokumento. Ginalantaw nga mahimo matapos sa Pebrero 15 magapanaog na ang alert level status sa syudad kag mahimo man nga mangin ligwa na sa tanan nga pasahero ang pagbiyahe. Ang concerns really, kaya papanaog man sa buong ang cases, for sure manaog din yung alert level status natin. Pinapreparahan ta naman ang relaxing sa mga restrictions, ang removal sa restrictions sa travel. May announcement ng national government na mag-open na gani sila for leisure travel. Subject na lang ni sa approval. Ang kabayan sa pagpahag ni Bacolod City EOC Executive Director M. Ang. Arestado ang number 1 sa priority target list ng La Carlota City Police Station sa bypass operation niya ginpatigayan sa Jereza Street, La Carlota City kahapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, hepe sang La Carlota City Police Station, arestado si Nicole Torricilla, 36 anyos residente sa Iglesia Street, Barangay 2, Poblacion, sa nasamit nga syudad, kag isa ka street level individual. Nakuha sa iya nga paghinakop ang napulo tanan ka sachet sang suspected shabu, isa ka improvised tutor kag 1,000 peso bill. Ang nakumpiskar nga illegal nga droga ang ginabanta nagabugat sang 6 ka gramos kag may estimated market value nga 40,800 pesos. Suno kay Garinganao, si Torricilla ang big time nga nagabaligya sang shabu sa bilog nga syudad. Una naman hindi nga napreso sa kaang nga kaso apang naka-avail sang plea bargaining agreement. Sa karon nakahunong nga suspetsado sa La Carlota City Police Station kag natala na nga pasakan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nabilog siya sa stress level individual, no? Stress level na target natin. Kaya actually siya, may record siya kay engage sa legal droga before, nakakot na natin siya, no? Sa previous na mga, sa nagiga ng mga sinuwi. So, namulita na po siya na sigat pa ng iyang pag-engage sa pagbiga sa legal na droga at ganda sa isa ka bypass operation nga hindi mo kagabi dito sa Jereza Street, no? Barangay Poblacion, sa syudad sa La Carlota. Ang kabansbog payag ni Police Lieutenant Colonel Luel Garinganao, ang hepe sang La Carlota City Police Station. Samtang ginakalipay sang hepe sa Hinigaran Municipal Police Station ang pagkilala sa ila estasyon bilang top 1 in operation accomplishment sa bulan sa Enero kalakip na ang berada semana. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Captain Ryan Villasario, naging top 1 ang Hinigaran Municipal Police Station sa tanan nga Municipal Police Station sa Negros Occidental sa bulan naman sa Enero subong maan sa berada semana. Sunod sa kay Villasario nga dako na ini nga bulig sa ila agon nga makapahay moral sa mga personnel nga nagbaka-baka himo sa ila sini nga trabaho. Sunod sa iya ang recognition nagikan sa higher office ang nakapadasig man sa ila trabaho kag magamit sa maini nga motibasyon. Inagkabig sini nga dako nga bugal sa Hinigaran Municipal Police Station ang nabaton nga pagkilala sa mga municipal police stations. So, naging top 1 ang Hinigaran MPS for the operational accomplishments, including the environmental laws man at among the municipal police station of Negros Occidental.
Balica po ang number 1, including the Beradas whole January, the month of January, including the Berada Simana, ma'am. Tanda ko ini bulig sa aton man, kaya sa aton man mga operatiba, kaya mga personnel, makapahay moral sa ila. Ang kabahin sa pagpag ni Police Captain Ryan Villasario, Hepe sa Iligaran Municipal Police Station. Dako ang pagpasalamat sa mga kapulisan, partikular na sa Western Visayas nga nag-abot na ang ilang performance-based bonus o kon PBB sang tuig 2019 suno kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles, tagpamaba sa Police Regional Office 6. Halos wala na nila ginalauman ang performance-based bonus ang 2019 bangod masobra duha ka tuig na ang nakaligad. Gani dako gid ang pagpasalamat sa mga ini nga nag-abot ang bugay sa mga katapo sang kapulisan. Payag ni Solis nga ini ang nagapakita naman kung ano kapalangga sang gobyerno ang mga uniform personnel. Gani dapat man nga magserbisyo sang maayo ang mga police personnel. Patag sang tagpamaba nga ang mga pulis ang makabaton sang benepisyo ang mga kapulisan nga wala sang kaso kag wala man na suspender. Nakadepende man sa rango ang performance-based bonus nga batunon sa mga police personnel. Dako naman ang pagpasalamat sang kapulisan sa Western Visayas, ilabi na sa liderato sang gobyerno nga naghatag sang dako nga bulig para sa mga kapulisan. 2019, sila na sa katuig, more than 2 years na, unexpected naman na sa nato, no? O nag-abot gihapon. So as a member ng police force, we should be thankful nga may ara kita another blessing naman nga nag-abot. Dira nato makita kung paano kita kapalangga sa aton nga gobyerno. So that's why bilang sa kapulis or bilang membro sa kapulisan, dapat magserbisyo kita sa maayo para sa aton mga kauturan. Ang kabayan sa pagpayag ni PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Samtang sa ibang pedato nagapangunang nga balita, hindi malipot nga tinion ang kinahanglan sa bilog nga proseso sang extradition sang religious leader nga si Pastor Apollo Kibuloy nga nagapatubang sa trafficking charges sa Estados Unidos. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod City Councilor Renesito Novero, ang proseso sa extradition ang magasugod paagi sa request gikan sa US Department of Justice padulong sa US State Department nga igapasa sa Department of Foreign Affairs kag magapadulong sa Philippine Department of Justice. Kunyara na sa DOJ, iga-evaluate ini ang kaso agud nga matumod kung mayara sang probable cause nga iga-extradite ang subject. Kung mayara sang probable cause, suno kay Novero, maga-request ang DOJ sa Regional Trial Court nga i-evaluate ang kaso kung sariin sarang man nga makapiansa ang subject kung panugutan sang korte. Sa tiyon nga makadesisyon ng RTC nga sarang nga ma-extradite ang subject, sarang pa ini nga ma-appeal sa Court of Appeals pasaka sa Korte Suprema. Hindi naman mapaktan kung ano kalawig ang proseso bangod nga magadepende ini sa kada sigon sang pag-evaluate sang sini nga kaso. Requesting party, in this case ang United States of America, will have to present convincing evidence. Ang ilang dokumento, la testigo, na ang kaso is really extraditable offense. Kag dito na ili sa RTC, Davao. It will take a period of time. Kag all that they need to do there is prove a probable cause na may extraditable offense si Pastor Kibuloy, disidihan na sa hukuman. Ang kamay sa pagpatag ni Attorney Renesito Novero. Personal nga nagapati sa Attorney Renesito Novero nga mas maayo kung hindi na pag-i-appeal sang subject sang extradition kag magdesisyon ang Regional Trial Court nga i-extradite ini sa requesting country. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Renesito Novero, ginpaeg sini nga mahimo nga mag-apilar si Pastor Apollo Kibuloy sa Court of Appeals o kon mahimo man nga idiretso sa Korte Suprema ang appeal sini apang mahimo man nga i-waive ang appeal niya. Sunod diri kon nagapati si Kibuloy nga siyang inosente. Kag luyag sini nga padasigon ang disposisyon sang iya nga kaso, mahimo sini ma-waive ang tanan nga proseso kag voluntaryo nga magsungka sa jurisdiction sang Estados Unidos bangod siya man gihapon makaluluoy kung magadugay ang proseso bangod sa appeal. Samtang wala pa natapos ang general presumption nga ini ang inosente bangod mayara sang konstitusyon sang principle of innocence antes pa man mapamatud-an sang korte. Now, depende. Pwede na nila ma-appeal sa Court of Appeal. Pwede man na nila madiretso sa Korte Suprema. Pwede man nga ma-waive niya ang i-appeal. For example, if Pastor Kibuloy believes that he is really that innocent,
Nagluyag iya pa sigon position sang iya kaso, then he can waive all the processes and then voluntarily surrender himself to the jurisdiction of the United States of America. Kag the sigon ng kaso. Sang kaluluoy sinidi siya tagang iya nga mga followers. So as long as the case is not finished, ang general presumption is against him. Ang dugang nga pahayag ni Attorney Renesito Novero. Sa na pusan nga balita sarang nga makaistoryahan ay ang duha ka pungsod kung sa ang una nga sabihan sang subject sang sentensya kung may lain ini nga kaso sa country of origin. Sunod sa kay Counselor Attorney Renesito Novero, may mga opsyon kung paano sentensyahan si Pastor Apollo Kibuloy kung ini ang mayara sa ginapatubang nga kaso diri sa Pilipinas. Ang unang nga opsyon sunod sa kay Counselor Novero amo nga mahimo nga ipadala si Kibuloy sa Amerika agud nga mapaidalom sa trial kag kun matapos ang kaso ibalik naman ini sa Pilipinas agud nga mapamatbatan si Kibuloy sa kaso nga ginapatubang niya diri. Sunod sa kay Attorney Novero, kung ang verdict sa kaso ni Kibuloy sa Amerika ang guilty, mahimo man sa gihapon istoryahan sa Pilipinas sa Amerika nga serbihan sini ang iya nga sentensya didto sa tion nga matapos ibalik naman ini sa Pilipinas para naman sa trial sang iya ginapangatubang nga kaso. May mga options. Number one, pwede nga tapuson na ang kaso yung nga ginatubang nga diri sa Philippines so that pwede na ma-process ang extradition. Galing madugay na. Kaya kabalo ka naman ang paglitis ang aton diri kaso sa Pilipinas, 5 years, 10 years can still be a very short period of time. It can linger to 20 years. Correct. However, there is another option. Pwede na mahambalan between the two governments. Ang dugang nga pagpahayag ni Attorney Renesito Novero. Samtang ginatagman ni Attorney Renesito Novero nga ang edad ang hindi exemption sa pagpadayon sa trial sa bahin sang akusado. Sunod sa kay Novero, sarang matagan sa executive clemency, akusado ko tigulang na ini, apa nakadepende ini sa sitting president. Naibaluan man nga nagaedad na sa karon si Kibuloy sang 71 anyos. Ang age hindi man na exempting Pwede man na sa gihapon masigi-sigi. Pwede man na gihapon masigi ang iya kaso wala sa payan nga 80, 80, 90 anyos. Although it can provide a mitigating effect like pwede man makahatag sa iya sang executive clemency bangod sa iya edad, but it does not exempt him from trial. It does not stop the case against him because of his age. Ang dugang pagpahayag sa gihapon ni Attorney Counselor Renesito Novero. Philippine Standard Time na 24 minutos na nakalipas sa takna nga alas 5 sa hapon mga kabombo. Kamoy ato mga kaundan sa ato nagapangunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakop aton anay panumbalikan aton si mga headlines, mga kapulisan sa Bacolod naka-alerto kadungan sa pagsugod sa campaign period para sa national candidates. Task Force Disiplina sa Bacolod nagahingyo sa mga kandidato kag supporters nga magsunod sa health protocols. Samtang oplan baklas ang COMELEC suguran sa Biyernes. DENR magakakasman sang campaign materials nga ginlansang sa mga puno sang kahoy. 13 naman kabanwa sa syudad sa Negros Occidental ginakabing nga areas of concern kadungan sa nagilapit nga eleksyon. Proseso sang extradition ni Pastor Apollo Kibuloy sa Estados Unidos mahimo nga magadugay depende sa pag-review sang korte. Samtang Bacolod City Councilor Renesito Novero personal nga nagapati nga mas maayo kung hindi na mag-appeal ang kampo ni Pastor Apollo Kibuloy sa extradition process. Amoy ito makabombong aton sa mga headlines o kung sabahin sa aton sininigapangunang nga mga balita. Ang amon si pagdulong sa inyo sa mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Martes, petsa 8 sa bulan sang Pebrero tuig 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa, ang Bombo Reports Afternoon Edition. Upo naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gyapon nini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis ang ipadala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo
formally. Blue Ribbon Committee nagpagwa na sang sumari sa ila investigasyon sang maanomaliya nga formally nga transaksyon dalako nga mga isda sang kaso pasakaan nga ara sa ila mga puder kag palangakuan. Anda ko nga palamang kutanon kung ang hustisya sang banwa maagom tungod nga ara pa sila sa puder kagahom. Ang kaso sa ila palad ila lang palibot-libuton. Kabay nga hindi pa ulihi ang tanan sang kaso dapat na sila pasakaan tungod nga ginkaka nila ang aton kaban. Binilyon nga kwartang ila gintaban. Hustisya ginasinggit sa mga Pilipinohon. Dapat ang nakasala bilangguon agod magserbi ini nga leksyon sa mga kurap nga nagahingalit sa aton nga nasyon. Ang ina panguna-una pananawan ginpadala ni Leo Siralbo sang Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. #1 Bas Paradyo Bumbo. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium.
Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Mga kabombo, nakahibalo
bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini samtang Guyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras ang Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 38 minutos na kaligid start na alas 5 sa hapon. Welcome kami na sa pagpalakit sa Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Pang Martes, edisyon sa Platuntunan, pitsa 8 sa bulan sang Febrero. Kamusta na kamo mayang hapon? Sa atin mga sukat sa atin matagpulati sa atin sila mga kabombo sa kabuusan nga sa 61 ka mga kabaranggayan sulat sa Bacolod, mga kabombo natin sa mga banok kasulad sa kabuusan sang probinsya. Mga nakatutok na karoon live sa atin sa FB ka YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa Kalibutan, makita na nila. Mabatiin na natin mo palagan silang hapon sa Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. Masako-sako na aton palibot sa sulat sa Bacolod. Damo na bakotura naton nga nagapadulong sa mga merkado. Malaklaw no para pa niya punong tagsan na kumapanira. Of course inuga puli naman sa aton sila mga trabahante. Medyo dagsa naton nga mga kauturan sa aton sini nga mga pampubliko nga salakyan. Of course, ang aton karon nga mga mga masako-sako nga mga manugbaligya ng matinderos-sunderas naton sa mga merkado naton. Welcome, mayong hapon. Kapudyo tag sa diri hapon, Bombo Dennis Rubica. Mga balita, nga inyo bantayan balita ang aton nga pagdamod sa aton si mga nagpaw nga mabalita lokal top 7 priority target sa Cadiz City PNP. Dakpan sa patagayod nga buy-bust operation. Samtang dogang pagin nato diya nga mga balita lokal, isa ka truck nga kargado sang tubo o inabalian sang mulyo nagtumpilak sa kwan dito sa may area sa syudad sang Escalante. Walang kay daw wala man sing may nahalitan. Sa mga nagapauna naton nga mga balita sa palibot niya sang pungsod ang COMELEC nagpanawagan karon sa publiko nga report sa mga otoridad ang vote buying. Ilan ang eleksyon nagliliga daw ay may convict sa tawag nga vote buying. Samtang ang Department of Health nagpagawa naman karon sang price cap o kung price ceiling sa pagbakal sining ining antigen test kits nga mabakal naton sa mga butika. May mga report nga iban tuman kamahal sang pagbaligya. So may price ceiling, price cap gin pagwa ang
DOH nga 350 pesos. Sa balita gikan sa lawas, 20 patay, linibo-libo ka mga pumuloy ang nadulaan sang panimalay o nadulaan sang balay matapos nga las-las ang bagyo nga nagtugas ang pagbaha dito sa island nation sang Madagascar. Sa muna mga balita, ang ato na himay mga balita atong gabutamon siling hapon pagpalagad siya palatuntunan Bombo Report sa afternoon edition mga kamanan. Antes na tagko ang report ni Bombo Lani Silmerado sa patrol, kamusta ang palibot niya sa Bacolod, di kita na yun, gamay nga pasiplat na ito subong adlaw sa ito na sugod ang kampanya nationwide sa ito sila mga kandidato sa national position mga kamanan. Pizza 8, February 8 until May 7, muning duration kalawigon sa kampanyahanay sa aton nga mga kandidato nga nagpapili sa national position magluwas lamang sa Huwebes Santo kag Biyernes Santo. Ito wag pala naton nga Holy Week. Wala na ya, bawal na ang kampanya makaibilan. So kahapon, sa pila ka mabiso sa ato si mga community officer, siyempre of course kung magaganda ka karon sa magpatagan ko sa kampanya, sa isa ka lugar dapat tigid makuha ka ni ma-secure ka sang permit from the Comelec office. Daw dila ka na makuha sa regional Comelec office. Da ka makuha sa imo sining permit. At hold ka sa imo sining rally, ka imo sining pulong-pulong, meeting di abanse, motorcade, kag iban pa nga mga aktibidades. Kaya kung wala ka sa permit from the Comelec, hindi ka pwede na basi kasuhan kasi ni mga kabinan. Kaya hindi na pwede ginabawal kabalak ginamonitor sa sa Commission ng Eleksyon ang aktibidades sa ato sa mga kandidato. Ang in-person campaign, kag iban pa nga mga aktibidades bangod arap kita karon sa pandemya sa COVID-19. So may mga health protocol na ginapatuman ng mga health protocol na dapat sundon sa aton sa nga makidato. Okay lang sa una, ng legal na 2019 election, kaya wala pa tayo pandemya. Bahala na. Sa mag-dinosok ka mo ito, mag-dinasok ka mo ito, bis kaya inagbayanay ka mo na sa kandidato. Why good problema? Nang kaya pagkita COVID protocol. Subong niya, kaya meron ang testing COVID-19, pagkita ka sa dalom sang pandemic, mo na yung may mga dapat sundon ang mga kampanya, ang mga followers, ang mga supporters sa mga kandidato ko sa atong report. Ito depende sa lugar. Kaya kung may alert level kita ginapatuman, kung sa mga lugar nga depende sa mga lugar ginakampanyahan sa mga kandidato. Kung nara sila sa alert level 3, mas taas na ng alerto, mas hugot-hugot nilang health protocol na sundon. Kung nara sa alert level 1, at least, medyo halog-halog ina iya makabinak. Kaya subong sa Pilipinas, may mga lugar kita nga sa alert level 3, may alert level 2, may alert level number 1. Amo na pinaka-importante monitoring sa ato City Commission election sa mga pagkandak sa in-person campaign, sinaton motorcade, meeting di abanse kag iban pa nga mapagpulong-pulong kon form of campaign sa aton siniya nga mga kandidato. Sila ko subong niya mga national candidate pa lang nato ni ang nagsugod sila sinay kampanya ang aton nga mga local candidates sugod pa sa bulan sa Marso, next month pa ma-start siyang ila siniya nga kampanya. Ang siling ito si Comelec dapat monitorong gid nila kaya base may mga pagbayular, may mga paglapas sa ginasaad sa Omnibus Election Code ang sabahin sa pagpatigay nyo sa kampanya sa aton sini palibot sang pungsod Pilipinas. Of course, mas grabe pag hindi ko magsugod ng kampanya natin sa lokal. Sa lokal nga mga kandidato, kasi of course, ilalang lokalidad, banwa, syudad, distrito, or probinsya. So mas ginalawan, pag hindi mas damo, pag ang mga supporters sa mga local candidates nga magpatigayin man sa ila sa kampanya. Mansig bantayan na kaya bala na itong sa lokal magtimbang ang mga grupo, magtimbang ang mga
political parties, opponent candidate na magabantay ng kanyari ay may paglapas sa Comelec resolution no, sa health protocol, i-report ba sa Comelec para makuha siya, masanksyon siya. Mga kabinan mo nang binantayan ay di pa mangkot ayan may arasing kandidato nga makuan, makasuhan pa ilan siyang kaso. Pila na ka-eleksyon ganin ligad, daw wala man sing kuan, wala man sing may na-convict sa tawag nga vote buying. Tikinaw, Commission Election, pagi sa ila spokesperson nga si Senator James Jimenez, nagpahayag o nagpanawagan sa publiko, nga report ko no, sa otoridad ang vote buying. Sining ko, duway may na-convict nga politiko, duway may na-convict nga supporter sa isa kandidato, nga nagpatigayon siya tawag nga vote buying. Pagpamakal sang buto makabinan, budlay pa na ikuan mo, may nakron ko ng kandidato to kung magdaog mo sabi karon. Ang kontrato naperde. Hindi naman siguro magpurso sing kaso, perde man ta. Makabinan mo na ko sa budlay sa aton nga mga Pilipino kay ti basta eleksyon gani. Kung may kaso sa piyak, magdaog ang piyak nga ito, pabayaan naman lang, di man mapadayon ng pagsuporta sa kaso. Maras ko, wa iman may nagkaka-convict sa malawig na maragtas sa Pilipinas, sa malawig na maragtas ang eleksyon sa pungsod Pilipinas, pila na generasyon, pila na kapolitiko, pila na kapresidente ng labay, wa iman sing politiko o wala sang kandidato o supporter niya nga na-convict sa kaso nga vote buying. Despite nga ini nga kaso o ini nga ini nga krimen, siyempre nasa ada sa ato sining nga kuan Omnibus Election Code nga bawal hindi pwede ang itawag nga vote buying mga kabinan. Sa bantayan ta kita mangin ronda sa aton sinipilibot kita mangin bantay sa aton sining nga mga kandidato o nga mga sugod na sa ila sining nga kampanya, especially sa mga magapapili sa national nga posisyon mga kabinan. 47 minutos na nakalikan start na alas 5 sa hapon this time ko ang report ni Bomboliani Sil Minardo. Mga balita gikan sa patrol. Kamusta ang Chempos Wong? Kamusta ang palibot sa Surat sa Bacolod? Of course, yung pagkatiklo sa top 7 priority target sa Cadiz City PNP. Tiklo siya sa drug by bust operation. Sa mga kapulisan kay natumba nga kwanto ang truck nagakarga sa tubo. Banigad nung dumanyo sa may area sang Langilan. Tumba lang ang truck nga may karga sing sing balas. Nga napilpilan to natabunan tong bata sang driver. Ti patay gito. Ti subong may natumba ng mga truck mo gani kay do wala sing may napilpilan. Wala sing may nasamaran. Muna sa delikado kung karga like pwede madikargo natin nga truck. Dito pag overload ang karga naton ay dapat kondisyon gid ang aton sini nga mga salakyan. Di bala sinta may mga mechanical trouble nga makatuga sa aksidente nga sinatong hindi ilang magka-create siyang property damage. Tigos may kabuhi pa nga nagakadula. Nga maulamid sa sining mga aksidente sa dalanon. Especially maintaining mga dalagko, di cargo nga mga trucks, mga kabilan. So, mga detalyo, palibot sa Bacol, kamusta? Mga balita ang madulong ni Bombo Liani Zil Minardo sa patrol. Bombo Liani, mayong hapon, kaming. Bombo Dennis, maayong hapon, live kita diri subong sa dalan sang Lacson, Barangay Mandalagan. Bombo Dennis, kung makita naton diri subong ang sitwasyon o kung ang giho bala sang mga salakyan is mahambal naton nga masako kaga medyo traffic nagid sa sinisubong nga mga tiyempo o kung mga inura sa Bombo Dennis, no? So makita naton diri madamo ang sakay sini sa mga pampasahero nga jeep nga nagabiyahe subong Bombo Dennis, no? Pakadto south and north ini. So diri sa may dalan sang Lacson, sa mahambal naton nga medyo busy gid ang dalanon subong Bombo Dennis. Kag ini ang tiyempo naton diri no sa may syudad sang Bacolod isa
manami Bambo Dennis, no? So wala man nagagalom ini ang kalangitan, kaga temperatura is igo-igo kana ano lagid Bambo Dennis, no? Kanami lang kay medyo ga hangin pa sa amon ni nga oras kung kakisay am ni oras sa Bambo Dennis na medyo mapaang-paang, pero subong niya makabatsyag kita sa hangin o kana medyo mabugnaw ang temperatura subong nga hapon Bambo Dennis, no? So diri subong makita naton ang mga kauturan naton o may naga bike, may nagasakay sinisila nga mga motorsiklo papuli sa ilang mga puluyan man Bambo Dennis. Ang iban man sa aton nga mga kauturan is pakadto pa lang man sa ilang nga mga ulobrahan, no? So kadamo man dira ang nagaginuha alin sa may sa isa ka mall diri sa may barangay Mandalagan sa dalan sa Lacson Bambo Dennis. So amo na diri subong, no, ang sitwasyon sa dalan sa Lacson barangay Mandalagan. So medyo masako kaga traffic ini ang galaw sa mga salakyan na Bambo Dennis. Inugpuli naman sa aton nga mga trabahante mo, Bambo Lani. Yes, correct gid Bambo Dennis, no, kung makita nato dira ang sitwasyon sa likod ko. So kadamo gid sang salakyan, private and public vehicles nga aton makita nga kasako gid sang pari-pari kuno pakadto pakari sini Bambo Dennis. Okay, no, kumusta to ang development sa tong top 7 kwanto? Ara sa kwan sa ano ginatawag nga priority list ng Cadiz Pimpino, tiklo to sa drug by bust. Yes, sa Bambo Dennis, no, isa ka top 7 drug personality ang nadakpan sinisang Cadiz operatives kaga Philippine National Police dira sa Cadiz City Police Station na Bambo Dennis, kung sa diin ini ang bypass operation gin patigayon sa San Eusebio Village, Vizcaya Subdivision sa Barangay Zone 2, Cadiz City, Bambo Dennis, no? Isa ini kabilog ang nadakpan nga suspetsado kag ginakabig ini nga top 7 drug personality kung sa diin kilala ini ang suspetsado kay Anthony Kit Paras Ikiatson Bambo Dennis, 18 anyos, no, kaga single ini siya kag residente sa nasambit nga lugar Bambo Dennis. So nakuha ini sa paghinakop sa nga suspetsado ang duwa ka magagmay nga heat seal transparent plastic sachet containing of white crystalline substance nga ginasuspetsohan na siya Bambo Dennis nga mayara kabugaton nga 0.6 grams kaga nagabalor ina Bambo Dennis ang 4,080 pesos ang nakuha sa may suspetsado, kasubong man ang isa ka 500 peso bill Bambo Dennis as a bypass money kag isa ka pouch sini Bambo Dennis, no? Sa subong nga Bambo Dennis ang suspetsado yara na sa kustudiya sa Cadiz City Police Station for proper disposition kag napasakaan ini sang kaso angot sa paggabayula sa Republic Act 9165 Bambo Dennis. So Bambo Dennis, no, sa subong ko na adlaw ya daw wala giniga kaubos ang dinakpanay diri sa illegal nga droga balan o kana sa mga nagaduso kang nagagamit sang illegal nga droga hindi lamang diri sa may Bacolod City, mangina sa bugos nga Negros Occidental kaga Western Visayas and bugos nga Pilipinas pageda Bambo Dennis. Kiti kadamo man sa mga nagakaladakpag nga priso, pila ka tuig makagwa, nagabalik na magyapon sa dati nila nga gawi kiti Bambo Lani sa mga impormasyon, no, nga ini mga nagkaladakpan ko sa makapiansabi ti kumopigado sunod sa mga based sa investigasyon sa pulis nga mismo ini mga supplier nila sa droga amo ni ga-finance sila ang makapiansa ti pagwa nila kung mga waay man sila nagbayad ti nga mabaligya naman ta para makabayad to utang to kadako sa utang to kimpiyansa dati dakpa naman Bambo Lani liwat. Correct kada Bambo Dennis kag ini bala mga naangot, no, ang nagaduso sinisang illegal nga droga once mapreso ini sila Bambo Dennis ilabi na gid sa may monte bala Bambo Dennis dalang pagkagwa sini nila ya nagabaskog pag ini sila na sa mga kapulisan kay ang ilang nga contact mismo Bambo Dennis ara sa sulod sinisa nga presohan, no, which is the makatilingala lang Bambo Dennis, no, amo na nga daw hindi sikop-sikop sila kay mismo ang ara sa sulod sang presohan gani hindi nila madakpan gid o kana makontrolar Bambo Dennis how much pagid bala ining ari sa sagwa, no. So do ka amo na kis ang katilingalahan na Bambo Dennis nga magamban ini ang mga kapulisan nga ang ilang ginakuan is ara sa sulod o kana ang ila sini nga transaksyon bala Bambo Dennis paagi sini sa mga dagko man nga mga isda nga ara sa sulod sang presohan Bambo Dennis. Kasi Bambo Lani maluoy kaya naman sa mga uton nato bala ni mga small time lang kadakpan, no, galing kay ti
sila nagantos pero mo ti mga big time ti busing liya maliiman to ya kay mayot ti pangabuhi ti sila mo ultimo kaladakpan balik priso naman antos mga pamilya nila galing kiti masinendab lang kumo naglapas sila sa kasuguan nag-engage sila sa illegal nga aktibidades dakpon din sila bumulan Yes, sa Bambo Dennis, no? Kung gusto man nila madakpan ang dagko bala nga naga-supply sa illegal nga droga. So, ara naman na sa mga suspetsado nga kaladakpan Bambo Dennis kung makanta sila o kung nilaglag man nila ang ilang nga mga nahambal tabi nga mga bossing-bossing, no? Kaya iti ang mga gagbay di Bambo Dennis sa aton nga pag-observer ang tawag sini sa ila is mga kabayo lang man na Bambo Dennis. So may mga puno gini sila. O kunda may mga tag-as gid nga ara sa nagahatag o naga-finance ini sa ila Bambo Dennis, no, sa mga illegal nga droga nga ginaduso nila Bambo Dennis. Bambo Dennis, no, samtang isa naman niya kadugang nga balita nga isa ka hauler truck andra sa may kargado nga tubo Bambo Dennis ang natumba, no, sa rotonda sang Escalante City Bambo Dennis. Nga sa diin sunod sa nakuha naton nga information nabalian ini sa nga molye Bambo Dennis sa mismo nga trailer sa nga isa ka truck si Bambo Dennis, no. So ang kabangdanan sini sa nga nadulaan ini siya sa nga balanse Bambo Dennis, no, kag amat-amat nga natumba. So that's why Bambo Dennis nga wala ini sang natawagid ba nga casualties o kon injury kay tungod ang pagtumba sini is inanay Bambo Dennis, pero kung mga golpeada siniguro so daw laban-laban agid Bambo Dennis siguro may pilaso na diri o na may madulaan sang kabuhi. So ini Bambo Dennis ang natabo, no. So maayo lang sang wala sini sang casualties, wala sang pilason o kanahalitan sa natumba sini nga hauler truck Bambo Dennis, no. Samtang amula na Bambo Dennis ang nagtugalan dira sa nga daloy sa nga trapiko pala sa may Banwas o ang Escalante Bambo Dennis. May mana o sa may syudad sa Escalante Bambo Dennis. May mana no why sa injury ang ato lang tanawa si Blakon may napilpilan lang iti major road nga tanang sa may rotunda sa Escalante City malang iti waya safe and sound man driver bumbola na Bambo Dennis, so well and good ini ang driver, no, o kanang sa bahin kay wala may reported nga may napilasan o kana nabawian sang kabuhi Bambo Dennis. Sige. Yes, Bambo Dennis, so subong, no, nagamamat gyapon madamo diri ang naganilabay-labay nga mga salakyan o nagapapuli na nagapakadto pa lang sa ila obrahan nga mga kauturan naton. Subong Bambo Dennis, live kita diri subong sa dalan sang Lacson, Barangay Mandalagan. Ini si Bambo Yanizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bumbo! Damo salamat Bombo Yanizil Minardo sa mga balita nga tipo ni Bombo Yanis Patrol sa nga po na sitwasyon karon sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Inyo pala tutunan Bombo Report sa afternoon edition. Maga pa na balik makaligad lamang pala ka importante nga mga pahanumdom. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria.
Balik rin po palagin si Plato Tunan Bombo Report sa afternoon edition. Standby na kamo News Center 10. Dito kayo masunod na kulabas kag mga nagapaunang mga balita pungsod nun. Ang Malacanang subong daw nagalikaw sa mga palamakotadon nga kon bala nakitaan ni Presidente Duterte niya si spiritual leader nga wanted karon sa FBI nga si Kibuloy mga kebenan. Ang payag na sa Malacanang nga tisadton na legally mga kebenan. So News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. 8 na sa buwan ng Pebrero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Pastor Apollo Kibuloy maaari daw dalhin sa Amerika sa pamamagitan ng pansamantalang pagsuko ayon sa Department of Justice. Ang DILG naman sa mga kandidato pinayuhan na mag-self-police sa mga patakaran hinggil sa pangangampanya. Metro Manila Mayors plano nang ilagay sa Alert Level 1 na lamang ang status ng National Capital Region kapag tuloy-tuloy na ang naging pagbaba ng mga kaso ng nakakahawang virus ayon sa MMDA. 2 namang terorista ang huli, improvised explosive devices na ipapasabog sana laban sa mga Armed Forces of the Philippines at mga sibilyan na recover sa Maynilao del Sur. At may update tayo mga kabombo doon sa pagkahulog ho ng van doon sa Butuan City dahil 4 na huyong naitalang patay kaugnay ng naturang pangyayari. Abangan mamaya sa international news, ang Amerika naman may 10 milyon na dolyar na pabuya para matunton ang regional leader ng teroristang grupong Islamic State sa Afghanistan. Habang sa ating balitang palakasan, Gilas Pilipinas bukas pa rin sa pagdadagdag ng national team members sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Maaari pa rin ipadala sa Estados Unidos si Kingdom of Jesus Christ founder at Pastor Apollo C. Kibuloy kung hihilingin na siya ay ma-extradite kahit may criminal case na nakabinbin sa Department of Justice ng Pilipinas laban sa naturang pastor. Ayon kay Justice Chief State Counsel George Orta II, maring isagawa ang temporaryong pagsuko ng isang individual na subject of extradition sa requesting state na nakapaloob naman sa Article 2 ng Philippines-US Extradition Treaty. Basehan niya sa Article 2 ng naturang kasunduan kapag naigawad ang extradition request sa kaso ng isang nililitis na individual o kaya naman ay nagsisilbi sa kanyang sentensya, maaring pansamantalang isuko ng requested state ang pinaghahanap ng requesting state para ho sa prosecution. Mananatili ito sa kustodiya ng requesting state at ibabalik sa ating bansa kung may pangangailangan matapos ang conclusion sa proceedings laban sa isang individual, alinsunod na rin sa kondisyon sa kasunduan sa pagitan ng dalawang contracting parties. Nauna rito ay nasampahan si Kibuloy at ang 2 iba pa na mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ Church doon sa Estados Unidos, partikular na sa US District Court for Central District doon sa California para ho sa conspiracy sa sex trafficking, fraud at coercion at maraming iba pa. Kamakailan lamang din nang ibilang ng US Federal Bureau of Investigation sa wanted list itong si Kibuloy. Bombo Radio and Star FM, The Vote 2022 Updates.
Panawagan ng Department of Interior and Local Government o DILG sa mga kandidato na mag-self-police at palaging sundin ang mga patakaran at alituntunin sa pangangampanya sa harap ito ng pandemya. Partikular na ngang tinukoy ni Interior Undersecretary Jonathan Malaya ang patakaran sa in-person campaign restrictions. Dapat anya na maging mabuting ehemplo ang mga kandidatong ito upang hindi na rin mahirapan ang mga ahensya ng pamahalaan sa pagpapatupad ng mga resolution ng Commission on Elections. Para sa kanilang panig, sinabi ng DILG na na-orient na nila ang mga pulis maging ang mga kanilang mga tauhan hinggil sa rules at restrictions sa buong campaign period. Sa ilalim ng patakaran ng COMELEC, hindi papayagan ang in-person campaigning sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 4, maging sa Alert Level 5. Pero papayagan naman na wala ng limit sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 1. Para naman sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 2 at 3, papayagan din ang in-person classes pero lilimitahan naman ang entourage ng mga kandidato sa 5 ang bilang para sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 2 at 3 naman para sa Alert Level 3. Mariin namang ipinagbabawal ang full at overcapacity crowds sa mga campaign venues. Bawal din sa mga kandidato ang anumang mga physical contact katulad na lamang ng pagyakap, pakikipagkamay sa mga tao at maging na rin ang selfies at group pictures. Kapag tayo ng dagdag ng mga update na mga kabombo sa Palasyo Malacanang sapagkat kinumpirma ang pagbibitiw na nga nitong si MMDA Chairman na Abalos at natanggap na huya ng Palasyo Malacanang para maging campaign manager daw ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Alamin natin ang buong reaksyon dyan ng Palasyo Malacanang sa report ni Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, kinumpirma ng Malacanang na natanggap na nila yung resignation letter nitong si Metro Manila Development Authority Chairman Benhar Avalos at sinabi ni Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles na natanggap na ng Office of the President ang naturang pagbibitiw ni Chairman Avalos at ito nga ay tinanggap na rin ni Pangulong Duterte. Kaugnay nito ay pinasalamatan ng Malacanang si Avalos sa kanya naging serbisyo bilang MMDA chairman sa gitna ng pagharap ng bansa sa COVID-19 pandemic kung saan daw siya ay naging instrumental para naging mas epektibo yung pagtugon ng nasa 17 cities and municipality dito sa Metro Manila na siyang timon sa mga Metro Manila mayors. At pakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni Secretary Nograles. First of all, the palace confirms that the Office of the President received the resignation letter of MMDA Chair or former MMDA Chair Benjamin Abalos Jr. And we'd like to also state that Chairman Abalos served the Duterte administration with professionalism and dedication. We thank him for his invaluable service to the nation, particularly during the challenging time of COVID-19 and the entry of different variants of concern and our careful shift to alert level systems where he played a key role in coordinating the official response with different LGUs of Metro Manila. We wish Attorney Abalos all the best and Godspeed. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Nograles. Ito nga ang si Chairman or dating Chairman Abalos ay nag-resign para maging full-time na campaign manager ng kampo ni dating Senador Bongbong Marcos na tumatakbo bilang presidente. Bombo Raymond? Yes, Bombo Dennis. Dati naging maugong din yung pangalan ni Dizon. Secretary Dizon, aalis daw sa gabinete. So ano na palang status nito? O walang pagbabago, Bombo Raymond? Well, sa ngayon ay dati na paulat nga na siya ay papasok na rin sa campaign team nitong si Manila Mayor Isko Moreno, itong si Secretary Vince Dizon. Pero siya ay na-retain at na-appoint nga
bilang Presidential Advisor on COVID-19 Response. And as we speak, Bombo Dennis, siya ay nanatili sa kanyang posisyon at walang kumpirmasyon o panibagong report ng kanyang pag-alis sa gabinete ng Pangulong Duterte, Bombo Dennis. Okay, pero maaari ba na halimbawa may function lamang doon sa isang political group pero wala naman doon sa mga tumatakbo at wala din naman doon sa main role, Bombo Raymond, pwede pa rin bang manatili sa gabinete o kahit ibang presidential candidate ang sinusuportahan? Well, hindi pinapayagan din sa batas yung moonlighting, yung meron kang hiwalay na kumbaga private function, lalo sa political in nature, Bombo Dennis, tapos ikaw ay nagsilbi sa gobyerno bilang miyembro ng gabinete. So dapat ay full-time yung pagiging miyembro ng gabinete bilang alter ego ng chief executive. So malinaw na hindi siya nagtrabaho para sa kanino mang o sino mang kandidato, Bombo Dennis, si Secretary Vince Dizon. I see. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Silip muna tayo sa mga aktibidad naman. Ilang proclamation rally yung nakahanay ho sa araw po na ito. Kumustahin natin dyan sa lungsod ng Maynila? May mga aktibidad. Bombo Dave, Vincent Pasit, please come in. Yes, Bombo Dennis, Bombo Everly, ilang minuto nga nang nakalipas formal na ngang nagsimula itong proclamation rally ni Aksyon Demokratiko Standard Bearer Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso, kasama rin ang kanyang vice presidential na katandem na si Dr. Willie Ong, pati na rin yung kanilang iba pang mga kandidato sa ilalim ng Aksyon Demokratiko. Ilang mga kilalang personalidad na, Bombo Dennis, yung nagsimulang magsalita para dito sa proclamation rally na ito para ipahayag ang kanilang suporta para kaya Mayor Isko Moreno. Unang-una nga dyan, Bombo Dennis, ito nga dating Secretary General ng Aksyon Demokratiko at kasalukuyang chairman ng naturang partido na si Ernest Romel. Ang sinasabi niya kanina, huli nga nagkaroon daw ng kandidato o ng standard bearer para sa pagkapangulo ang kanilang partido noong taong 2004 pa. Si dating Senator Raul Roque. Bombo Dave, siguro iakyat mo ng konti yung mikropono. Na-excited po kayong makilala na ang ating mga senadors mula sa Bombo Dave, ang ating Vice President. Isas may audio for now, Bombo Dennis. Sige, tuloy lang Bombo Dave. Narito po, of course, So kanina ang sinasabi ng chairman ng Aksyon Demokratiko na si Ernest Romel ay noong 2004 pa nga, noong huling sila nagkaroon ng kandidato sa pagkapangulo. At ayaw na daw nila nga mangyari ito at umaasa talaga sila. At kumpiyansa rin na sa halalan sa darating na Mayo, si Manila City Mayor Francisco Isko Moreno Dumagoso na ang siya nga hihiranging panalo. Ang sinasabi niya, kaakibat daw kasi ng mga karanasan ni Mayor Isko Moreno yung matibay na pundasyon. Mayroon din daw kasi siyang konkretong solusyon para sa napakaraming problema na kinakaharap ng Pilipinas sa kasalukuyan. Nagsalita rin kanina, Bombo Dennis, itong si Quezon City Councilor Irene Belmonte. At sinasabi nga niya na sa pagkakataon daw ngayon, dapat ang ihalal ng taong bayan ang isang katulad ni Isko Moreno na nanggaling daw sa Okay, mga kabombo, mga Kastar Nation, kukuha pa tayo ng iba pang mga update mula dyan sa location ni Bombo Dave. And of course, yung iba pang mga aktibidad din ng mga tumatakbo sa pagkapangulo ay meron din ho tayong mga update pa maya-maya lamang. Sa dagdag pang mga balita. Samantala muna, ang Metro Manila Mayors naman plano nang ilagay sa Alert Level 1 ang status ng NCR kapag tuloy-tuloy ang pagbaba ng COVID-19 cases. Alamin ang buong detalye mula kay Bombo Gerald Ulep. Posible umanong irekomenda ng Metro Manila Mayors sa Interagency Task Force ang pagpapababa ng alert status dito sa National Capital Region. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority Officer in Charge at General Manager
Romando Artes. Ang plano ng mga alkalde ng NCR ay kapag patuloy ngang bumaba itong mga kaso ng COVID-19 sa Metro Manila, mula sa kasalukuyang Alert Level 2 ay pwede raw itong paluwagin pa sa Alert Level 1 kapag patuloy na bumubuti ang sitwasyon sa Kalakhang, Maynila. Una nang sinabi ng IATF na saka lamang nila ilalagay sa Alert Level 1 itong mga lugar na mababa ang transmission ng virus, bed utilization rate, maging itong intensive care unit utilization rate. Ang pinakahuli namang bagong kaso nga dito sa Maynila ay papalo lamang sa 11,271 itong mga kaso or 1,271 at asahan umanong bababa pa ito sa 1,000 na kaso kada araw sa susunod na buwan. Pakinggan pa natin itong tinig ni MMDA Officer in Charge at GM Romando Artes. Yes, Bombo Dennis, itong alert level 3 status naman sa NCR ay nagsimula nga sa noong Pebrero 1 at magtatagal yan sa Pebrero 15. Okay, Bombo Gerald, anong mga pagbabago, anong mga adjustment yung gagawin from the former chairman to DOIC? May mga malaking mga pagbabago ba na i-implement Bombo Gerald, knowing na iba naman yung patakaran ni dating Chairman Abalos na ngayon ay may iba ng function. So anong mga malaking mga adjustment yung gagawin nila dyan? Wala pa naman so far, Bombo Dennis, basta ito lamang mga nasimula na ni dating MMDA Chair Abalos, yung dating MMDA Chair yung kanyang itutuloy at siniguro naman na itong Metro Manila ay hindi mapapabayaan, lalong-lalo na pababa na yung kaso nga ng COVID-19 dito pa rin sa NCR. At kaugnay niyan, balikan natin kanina yung naging pahayag ni MMDA Officer in Charge at General Manager Romando Artes. Ang amin pong napag-usapan ay pagpatuloy pong bumaba ang kaso ng COVID-19 sa Kalakhang, Maynila, baka po mag-request kami na ibaba na sa Alert Level 1 ang Metro Manila. Patuloy naman pong bumababa at pag na-reach po namin yung threshold para ibaba na po ng tuluyan sa Alert Level 1, yan po ay hihilingin namin sa IATF para mababa na po at mabuksan na po talaga yung ekonomiya dito sa Kalakhang, Maynila. Na alam naman po natin ay sentro ng komersyo sa buong bansa. Ang pagbaba po ng kaso ng COVID-19 sa Kamaynilaan ay dulot na rin po ng ating disiplina. Sana po ipagpatuloy po natin yung ating disiplina, mag-wear po ng mask, sumunod po sa minimum public health standards, at ganoon din po magpabakuna, lalong-lalo na po yung booster shot. Ito po ang tanging paraan para makabalik na po tayo sa normal. Ganoon din po, inihikayat ko yung mga magulang, napabakunahan po nila yung kanilang mga anak para makabalik na rin po sila sa eskwelahan. So yan, kanina yung tinig ni MMDA Officer in Charge sa Romando Artes, Bombo. Okay. Bombo Gerald, ano yung number na hinihintay ng Metro Manila Council para may rekomenda yung Alert Level 1? Although ito ay sabi nga niyan, nasa ulo na ng mga alkalde na gusto na talaga nilang irekomenda. Kaya lang, hindi naman ito karakaraka, Bombo Gerald. Meron ba silang mga palatandaan na tinitingnan maliban dun sa number of cases o kung yun man talaga, yung ultimate, ilan ba yung figure na kanilang inaabangan? Oo, Bombo Dennis, so yung target nila ay maibaba pa sa 1,000 kada araw yung kaso, yung daily cases dito sa National Capital Region, dahil sa ngayon ay nasa 1,271. Kapag mas mababa daw dito sa 1,000 ay pwede nang iluwagan hanggang sa Alert Level 1. Pero depende yan dito pa rin sa mga Metro Manila mayors, baka kasi mayroon yung certain lugar or lokalidad or city dito sa National Capital Region na mayroon mataas na
kaso. So dapat ay mababa lahat itong nasa National Capital Region kapag napanatili yung 1,000 kada araw sa susunod na buwan ay pwede na nilang irekomenda na luwagan sa Alert Level 1 itong alert level status dito sa National Capital Region, Bombo Dennis. Okay, si Bombo Ever may tanong. Yes, Bombo Gerald, kinukonsidera din ba ngayon kasi sa pagkakaalam natin, syempre yung NCR ang may pinakamalaking coverage when it comes sa vaccination sa mga rehiyon sa bansa. So sa ngayon ba halos lahat na ng mga LGUs ay mataas na ang vaccination rate, Bombo Gerald, pagdating dito sa NCR? Oo, wala na tayo doon sa latest figure pero noon halos sa 100% na yung mga nabakunahan dito sa mga nasa 18 years old pataas at sa ngayon nga katunayan ay minamadali na nilang bakunahan itong mga nasa edad 5 hanggang 11 years old nang sa gayon ay talaga namang safe na itong ating mga kababayan dito sa National Capital Region na lumabas at syempre ipagpatuloy na itong mga negosyo, yung mga face-to-face classes at iba pang aktibidad dito pa rin sa National Capital Region na ito lagi yung may mataas na kaso, daily cases ng COVID-19 dahil syempre nasa sentro, nandito tayo sa metro ay talagang dito yung mataas yung kaso. Pero so far naman ay nasa 1,271 itong kaso ngayon ng yung daily cases at sa susunod na buwan ay posibleng bumaba pa ito dahil na rin pabulusok na talaga or pababa na itong kaso ng COVID-19 na naitatala sa araw-araw, Bombo Everly. Okay, sige. With that, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Nagatid yan sa atin sa oras na 20 minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Operasyon na pagbabaklas. Doon ho ito sa mga illegal posters sa Kalakhang, Maynila at iba pa hong mga karating na lugar. Puspusan ang ginagawa ho ito ng COMELEC. Lalo na ngayong simula na ng kampanyahan. May pag-uulat si Bombo Marlene Pajernos. Sinimulan na ng Commission on Elections o COMELEC ang region-wide operation baklas sa mga iligal na nakapaskil na mga campaign posters ng mga tumatakbo para sa national at local elections. Ito ay kasabay ng pagsisimula ngayong araw ng panahon ng pangangampanya para sa mga kumakandidato para sa pagkapangulo, vice-presidente, senador at party list organization. Sa ibinahaging mga larawan ng COMELEC online ay makikita ang pagtutulungan ng mga kawani ng komisyon at ng mga lokal na pamahalaan sa pagtatanggal ng mga iligal na nakapaskil na mga campaign posters. Ang mga kinatawan ng COMELEC kasi ay otorisado na sirain at tanggalin ang mga campaign materials na nakapaskil sa mga pampublikong lugar sa labas ng mga common poster areas. Gayon din ang ipinagbabawal na anyo ng campaign paraphernalia saan man nakapost o nakadisplay ang mga ito. Sa kabilang banda naman ay sinimulan na rin ang naturang operasyon sa iba pang panig ng bansa sa pangunguna ng Office of the COMELEC Municipality Santiago. Sa pinagsanib puwersa ng mga ahensya ng pamahalaan kabilang na ang Bureau of Fire Protection o BFP at Philippine National Police o PNP at marami pang iba ay isinagawa na rin ng Operation Baklas sa iba't ibang barangay na nasasakupan ng Municipality of Santiago sa Agusan del Norte. Samantala, kaugnay niyan ay pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni COMELEC spokesman James Jimenez. Yes, it's very important kasi that we try to adhere to the rules contained in the Fair Elections Act, particularly the common poster area. So we're glad that these operations have commenced, and that they will, and we assure the public that they will continue to conduct these operations periodically to remove misplaced and wrongly sized campaign materials. Yan ang bahagi ng pahayag ni COMELEC spokesman James Jimenez. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Sa iba pang mga balita, umaabot naman sa mahigit 3 milyong piso na halaga ng pinaghihinilaang shabu ang nakumpiska sa sinagawang drug buy-bust operation sa May Taguig City. 3 sospek ang naaresto. Kahingil dyan, meron pang detalye ang Star FM Manila. Nagsagawa ang mga elemento mula sa Southern Police District's Drug Enforcement Unit, District Intelligence Division at District Mobile Force Battalion ng drug buy-bust operation sa May Visayas Street, South Signal Village, Taguig City at 3 individual ang nahuli. Kasama na ang isang estudyante. Nakuha sa pag-iingat ng mga sospek ang 12 plastic sachets na naglalaman ng pinaghihinalaang shabu na tumitimbang ng 500 grams at may estimated street value na 3.4 million pesos, 1,000 pesos na buy-bust money, isang motorsiklo at 4,000 pesos na budol money. Kinilala ni Southern Police District Director Brigadier General Jimili Macaraeg ang mga naarestong suspect na sina Steven Paunil, 22 taong gulang, construction worker, residente ng Parañaque City; Glenn Esperanzate, 24 na taong gulang, residente ng Taguig; at Faizan Dunadag, 18 taong gulang, estudyante at residente din umano ng Taguig City. Nakakulong na rin ngayon ang 3 sospek sa SPD Temporary Custodial Facility at pawang mga nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang mga nakumpiskang droga naman ay na-turn over na rin umano sa SPD Forensic Unit para sa chemical analysis. Para sa Bombo Network News, mula dito sa 102.7 Star FM Manila, Star DJ John Marino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Nagkatibyan sa atin sa oras na 24 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Nilinaw ng Bureau of Immigration o BI na tanging ang mga fully vaccinated na foreign nationals mula sa mahigit 150 na mga bansa ang pinapayagang makapasok sa ating bansa nang walang visa simula huyan sa Pebrero 10. Sa inilabas na statement ni Immigration Commissioner Jaime Morente, kanyang sinabi na ang mga banyagang mula sa bansang wala sa listahan ng Executive Order 408 ay hindi maaaring makapag-avail ng naturang pribilehyo at kinakailangan na mag-secure ng kanilang visa bago bumiyahe patungo sa ating bansa. Sa ilalim kasi ng naturang executive order, ang mga dayuhan mula sa 157 bansa ay maaaring makapasok sa Pilipinas kahit na walang dalang visa o kahit na hindi na hanapan pa ng naturang klase ng dokumento para sa inisyal na 30 araw na pananatili dito sa Pilipinas. Kabilang sa mga foreign nationals mula ho sa Canada, Japan, Singapore, United States, New Zealand, Malaysia at South Korea. Ayon naman sa Immigration Chief ng mga turistang banyaga na wala naman sa listahan ng naturang executive order ay kailangan na mayroong 9A visa at yung entry exemption document mula huyan sa anumang embahada na kanilang pinanggalingan at yung sa proseso ng konsulada na nakipag-coordinate sa ating mga tanggapan sa ibang bansa at dapat ay fully vaccinated din sila. Sa iba pang mga balita, hawak na ngayon ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang individual na nagpapanggap na isang dentista. Sinabi ni NBI Officer in Charge Director Eric Distor, ang sospek ay kinilalang si Alvin Caminong C. Ang peking dentista na ito ay inaresto ng NBI Eastern Visayas Regional Office sa May Abuyog, Leyte dahil sa illegal na practice of dentistry. Ayon kay Director Distor, nakatanggap umano ang NBI ng impormasyon na isang individual na nagpa-practice umano ng dentistry sa May Albuyog, Leyte nang walang lisensya. Dahil dito agad namang nagsagawa ang NBI ng surveillance operation sa bahay mismo ng naturang sospek sa May Barangay Nalibunan, Albayog, Leyte. Agad naman umanong humingi ang NBI ng certification mula sa Professional Regulatory Commission o PRC
PRC dito sa May Manila kaugnay ng pag-practice ng suspect sa dentistry. Pero base na rin sa certificate na inisyu ng PRC, ang subject na si C ay wala raw sa kanilang database bilang registered na dentista at hindi dapat otorisadong mag-practice ng dentistry sa Pilipinas. Humaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Article 5, Section 33 ng Republic Act 9484 o ang Philippine Dental Act of 2007. Samantala pa sa ating pagpapatuloy, mamaya abangan pa ang ating mga balita. Samantala muna, Bombo Dennis. May mga update pa tayo, Bombo Ever, dyan sa Proclamation Rally. Kabi-kabila kasi itong mga aktibidad ngayon tungkol dito sa mga presidential candidates natin. Mula yan dyan sa lalawigan ng Cavite, yung Partido Reforma. At dyan sa lungsod ng Maynila, yung Aksyon Demokratiko. Doon naman sa bahagi ng General Santos City, yung panig naman ni Senator Manny Pacquiao at maraming iba pa mamaya. At dyan sa Philippine Arena, yung grupo naman ni dating Senador Marcos. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Dunkin' Delivery po! Yes, may Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! May Dunkin' Coffee! Ganyan ang Dunkin' D Coffee Box! 4 cups agad of signature Dunkin' hot or iced coffee, hot choco or hot choco java in one grab-and-go carton. Bukas, Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Choco Java naman! Para 4 cups agad, Dunkin' D Coffee Box! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, ang PDEA naman at AMLC pinalakas pa ang ugnayan at koordinasyon para labanan ang mga drug money laundering. May update dyan si Bombo Annalise Sobirano. Pinalakas pa ng Philippine Drug Enforcement Agency at Anti-Money Laundering Council o AMLC ang kanilang ugnayan at koordinasyon. Nitong nakaraang araw, nagpulong ang dalawang ahensya. Pinangunahan ni PDEA Director General Wilkins Villanueva ang nasabing pulong. Kabilang sa agenda na kanilang tinalakay ay ang mga ipatutupad na programa at priority projects para i-pursue ang drug money trails, installation ng PDEA AMLC online query system, institution of Interagency Financial Investigation Center, workshop para sa deputized anti-money laundering and financial investigators, executive courses on money laundering, target intelligence packaging, operational activities at monitoring ng DAFI activities at iba pa. Ayon kay Villanueva, bilang resulta sa existing cooperation at collaboration sa pagitan ng PDEA at AMLC, maraming mga drug properties ang nai-report at kasalukuyang under investigation. Ang mga suspected money launderers naman ay na-forfeit na ang kanilang mga properties pabor sa gobyerno. Sinabi ni Villanueva, marami na ring mga malalaking properties na pagmamay-ari ng mga drug lord ang naipasara na rin. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, 31 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. At kagaya ho ng ating binabanggit kanina, nagpapatuloy pa rin yung mga aktibidad dyan sa lalawigan ng Cavite, partikular ho dyan sa Imus, yung grupo ni Senator Panfilo Lacson, kasamang kanyang katandem na si Senate President Vicente Tito Soto III. At kanina ay nandyan din ho si dating PNP Chief Guillermo Eliazar sa mga aktibidad. Diyan pa rin sa grupo ng Partido Reforma. Habang doon sa lalawigan ng Camarines Sur ay nagkaroon pa ng ilang aktibidad. Itong kampo naman ni Vice President Leni Robredo at nilibot ang lalawigan ng Camarines Sur at yung syudad ng Naga. Dito mga kabombo ay umani ng malakas na suporta rin sapagkat ito ay itinuturing na balwarte ng Vice Presidente at gayon din ng kanyang katandem na si Senator Francis Kiko Pangilinan. Habang sa iba pang dako mga kabombo, may mga aktibidad din dyan sa ilan pang parte. Dyan sa lalawigan ng Bulacan mga kabombo, yung grupo naman ni Senator o former Senator Bongbong Marcos, katandem naman niya itong si Davao
City Mayor Inday Sara Duterte Carpio kung saan isinasagawa ang kanilang mga programa dyan sa Philippine Arena sa lalawigan ng Bulacan. At sa lungsod ng Maynila, nagpapatuloy din ang mga aktibidad. Dito naman kay Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso at kasama niya dyan si Dr. Willie Ong, ang kanyang katandem dito ho sa presidential and local elections. Ay siyempre, dahil dyan ho yung kanilang baluarte, yung mga kandidato nila hanggang sa mayoralty race at iba pang mga posisyon ay present din sa naturang mga aktibidad. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Yung vax cert holders ay hinihimok ko ng Department of Health na muling mag-apply matapos magamit na yung mga lumang QR codes at may mga adjustment kasi may feature na bago dito ho sa bagong inilunsad. Ito yung may mga QR codes na ginagamit at reloaded ika nga. May report si Bombo Jane Buna. Pinayuhan ng Department of Health ang mga nakakuha ng kanilang Vax Cert PH bago ang February 7 na mag-apply muli dahil hindi na mascan ang QR codes sa mga lumang certificate. Ang ilang mga features ng mga vaccine certificates ay na-update na. Sinabi ni Department of Information and Communications Technology, Acting Secretary Emmanuel Ray Caintic, na nagdagdag sila ng booster shot vaccination status at mas maraming security features. Bukod dito, sinabi ni Caintic na ang update ay bilang paghahanda na rin sa pagtanggap ng Vax Cert PH sa ibang bansa dahil nakikipag-usap na ang DICT sa European Union. Ang application for the vaccine certificate ay maaaring ma-access sa pamamagitan ng www.vaxcert.doh.gov.ph. Sinabi ni Caintic na ang mga vaccination card ay maaari pa rin gamitin bilang isang kinakailangan para sa mobility at pagpasok sa mga local establishment. Kung maalala, ang Vax Cert PH ay idinisenyo upang tugunan ang kakulangan ng uniformity sa mga sertipiko na nagpapahiwatig ng katayuan ng pagbabakuna ng isang tao. Kasama sa Vax Cert PH ang personal na data ng may-ari, tatak, numero ng lahat ng mga bakuna, mga lugar at petsa kung kailan ibinigay ang mga doses. Naglalaman din ito ng QR code na gagamitin upang tumugma sa data sa sistema ng pamamahala ng impormasyon sa pagbabakuna, isang central na database na nagsisilbi sa lahat ng mga unit ng lokal na pamahalaan. Nauna rito, inamin ng Philippine National Police ang hirap sa pag-verify sa mga vaccination card na ipinakita ng mga commuters sa panahon ng no-vax, no-ride policy dahil sa iba't ibang kulay at format. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, binigyang diin naman ng Commission on Human Rights ang panawagan nito na total protection para sa mga mamamahayag kasabay na rin ng taunang pagdiriwang ng National Press Week ngayong ikalawang linggo ng buwan ng Pebrero. Sa inilabas na statement ng CHR, muling umapila ang komisyon bunsod ng tumataas at nagpapatuloy na krimen laban sa media workers sa bansa. Anya, sa loob ng 4 na magkakasunod na taon, nakita ang patuloy na pagbaba sa Reporters Without Borders World Press Freedom Index ng Pilipinas, habang sa hiwalay naman na report mula sa Committee to Protect Journalists, nasa ika-7 pwesto ang Pilipinas sa most dangerous na bansa para sa mga mamamahayag. Nagpahayag din naman ng pagkabahala ang komisyon sa mga reporters na nagpupursiging mailabas ang katotohanan sa kanilang mga tinututukang mga istorya na maharas, maredtak o mapatay. Ipinunto naman ng CHR na ang nagpapatuloy na pananakot sa mga mamamahayag para mapatahimik ang malaya at patas na media ay undemocratic at hadlang sa freedom of the press at sa karapatan na rin sa impormasyon ng bawat individual. Samantala, kinilala naman ng CHR ang Presidential Task Force on Media Security sa pakikipagtulungan na rin ng DILG at ng PNP
para mag-deploy ng mga media security vanguards para matugunan ang anumang banta laban sa mga mamamahayag ngayong panahon ng halalan. Sa atin pang mga dagdag na balita, pinag-aaralan ng Metro Manila Mayors ang proposal na no booster, no entry. Yan ho ay para sa mga establishmento sa National Capital Region. Ayon kay Metropolitan Manila Development Authority General Manager Romando Artes, ay tinatalakay na ho ito sa mga pagpupulong ng Metro Manila Council hinggil pa rin sa naturang panukala. Paliwanag ng opisyal na may mga mungkahi ang mga alkalde ng NCR para ho mapaigting pa ang pagbabakuna at gayon din yung iba pang mga hakbang. Nauna na ngang inirekomenda ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion na kailangan magpakita ng katibayan na nabakunahan ng booster dose ang isang individual bago ito tanggapin o papasukin sa isang establishmento na nasa loob ng Metro Manila. Yan ay makakatulong daw para matiyak na ang isang individual ay mapoprotektahan ang kanyang kalusugan at gayon din yung iba pang mga tao doon sa naturang gusali ay may iwasan yung posibilidad ng hawaan at yung ikalawang dose ay hindi na raw sumasapat kaya't kinakailangan ng booster shot para sa bawat individual makalipas ang ilang buwan. Sa karagdagan namang balita, tuloy na ang pag-aangkat ng Pilipinas ng 200,000 na metric tons ng refined sugar bilang augment naman sa inaasahang pagkakakapos ng supply ngayong taon. Ito ay matapos na mag-issue ng isang Sugar Order number 3 para sa crop year 2021-2022. Ang Board ng Sugar Regulatory Administration o SRA, pinapahintulutan ng naturang kautusan ang importasyon ng nasa 200,000 metric tons ng standard at butler's grade refined sugar. Ang desisyon na ito ay base sa naging assessment sa pinsalang iniwan ng Typhoon Odette sa sugarcane crops, sa sugar stocks at warehouses, gayon din sa mga pasilidad at equipment gaya ng sugar mills at refineries sa mga pangunahing milling districts. Ayon kay SRA Administrator Hermenegildo Serafica, bumaba ang raw sugar production sa 2.72 million metric tons mula sa dating 2.99 million metric tons bago pa tumama ang bagyo sa bansa. 39 na minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Ang oras ay inihatid sa inyo ng Dunkin Donut, pasalubong ng bayan. Samantala, iniulat ng Bureau of Customs na nasa kabuuang 18.9 billion pesos ang kanilang nakolekta mula ho ng mag-angkat ng bigas noong taong 2021. Sa report ni Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero sa isinagawang Department of Finance Executive Committee meeting, ang collection noong nakalipas na taon mula yan sa rice imports ay nasa 22% na mas mataas kumpara ho yan sa 15.5 billion pesos na nakolekta noong taong 2020. Ang koleksyon mula ho sa rice imports simula noong Marso ng taong 2019 ay napunta sa annual 10 billion pesos na Rice Competitiveness Enhancement Fund. Alinsunod yan sa nakasaad sa ilalim ng Republic Act 11203 o yung mas kilala ho sa Rice Tarification Law. Ang naturang programa ay ginagamit upang mapunduhan yung mga programa rin na mapataas yung competitiveness ng mga palay growers at para mabigyan na rin ng madali ang access sa fertilizer, farm machinery at equipment. Mataas na ani at mababang credit lamang para sa pag-alok ng skills training programs dyan sa farming mechanization at gayon din yung modernong pamamaraan ng pagsasaka para naman sa pag-aangkat ng karning baboy na nasa 3.75 billion pesos ang nakolekta ho ng BOC sa pagitan ng Abril 9 ng taong 2021 hanggang Enero 28 ng kasalukuyang taon mula ho yan sa total volume na 242 million kilograms. Subalit ayon nga sa Bureau, tinatayang nasa 4 billion pesos ang nawawala sa revenue sa naturang period bilang resulta naman ng direktiba ng Pangulong Rodrigo Duterte na pagpapababa ng taripa sa mga inaangkat na karne ng baboy.
Samantala naman, naging malaki ang naitalang paglago sa ani ng mga magsasakang Pilipino sa nakalipas na taon. Sa kabila ito ng pananalasa ng nagdaang mga bagyo at ng kinakaharap na pandemya. Ayon kay Agriculture Secretary William Dar, ang significant increase anya na ito sa produksyon ng bigas ay nakaambag ng pagtaas ng 10,000 pesos kada ektarya sa gross income ng mga magsasaka. Nakatulong din anya ang naturang pondo sa pagbaba ng coast production ng mga magsasaka. Iniulat ng kalihim na nakapagtala ng 19.2 million metric tons na ani ng bigas noong 2020 at nasa 19.96 metric tons naman noong taong 2021. Naging malaking factor anya sa paglago ng ani ng bigas ang malaking pondo na inilaan para sa sektor ng agrikultura. Noon ngang nakalipas na taon anya, nasa 62 billion pesos ang ibinigay para sa development ng industriya. Ipinapakita lamang anya nito na kung mayroong sapat na pondo, kaya anya makapag-implementa ng mas maraming programa at mas magiging productive pa. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, mamaya may mga follow-up pa ho tayo hinggil dun sa mga nagpapatuloy na aktibidad, proclamation activities mga kabombo. Ano? At maliban ho dyan, may iba pa tayong mga tinutugay-gayan. May mga development po pala. Ano? May kandidato ho na hindi nakapag-secure ng permit. Ayun, hindi natuloy yung ilang aktibidad mga kabombo. Samantala, Bombo Ever. Samantala, good news naman dahil bababaan na ang price cap ng antigen testing services at ng self-administered antigen test kits. Sa ilalim ng Department Circular 2021-0323-B, mula sa dating 500 pesos ay ibinabana ang ng Department of Health ang presyo ng antigen rapid diagnostic test kit sa 350 pesos. Kaya't ang price cap para sa antigen testing service ay bababa na ng 660 pesos mula sa dating 960 pesos. Nakasaad din sa naturang circular na ang rapid diagnostic test kits na subsidized o donasyon mula sa Department of Health at ng iba pang mga government agencies sa mga lisensyadong public at private health facilities ng DOH at maging ng mga clinical laboratories ay libre para sa publiko. Ayon naman sa DOH, ang licensed health facilities ng Kagaruan at ng clinical laboratories ay mayroong mababang presyo kumpara sa prescribed na price cap. Samantala, ang price cap naman para sa self-administered antigen test kit ay ibinaba na din sa 350 pesos na ipapatupad naman simula sa Pebrero 20. Kuha muna tayo ng update, Bombo Ever, dyan sa mga aktibidad sa lalawigan ng Bulacan dahil may mga nagdatingan na mga supporters itong grupo naman ni dating Senador Bongbong Marcos at Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio. Kumustahin natin ang sitwasyon. Bombo Gerald Ulep, please come in. Yes, Bombo Dennis, so nag-umpisa eksakto dito sa kanilang oras itong unit team na pinangunahan siyempre ng kanilang presidential aspirant na si dating Senator Bongbong Marcos at itong si ang kanilang vice president nga na si Davao City Mayor Sara Duterte. So medyo talagang masabi natin na maganda yung naging turnout or itong maganda yung naging kampanyahan or dito yung sa proclamation dahil yung host na si Tony Gonzaga, yung kanilang MC dito, Bombo Dennis, at kanina ay mayroon na rin itong iba't ibang mga senador na yung inendorso nila dito sa kanilang ticket at marami yung mga nandito ngayon sa Philippine Arena kung saan ginanap itong proklamasyon. At sa ngayon ay kasalukuyan nga nagsasalita na itong si Davao City Mayor Sara Duterte at yun nga yung kanilang ticket ngayon ay dinaluhan din ng iba't ibang mga malalaking pangalan dito. At nandito kanina yung kanilang spokesperson na si Vic Rodriguez din at yung 11 senatorial bets dito sa unit team ticket yung nanguna dito pa rin
sa proclamation dito sa Bulacan. Nandito si dating spokesperson ng Malacanang na si Harry Roque at itong DICT Secretary, dating DICT Secretary at kanilang inadapta si dating Senator Gringo Honasan, baging itong si dating Defense Secretary Gibo Teodoro at ito ring si Senator Win Gatchalian, baging itong si Senator Migsa Subiri at si dating Quezon City Mayor Herbert Bautista ay nandito rin sa proclamation rally, Bombo Den. Sige, maraming salamat Bombo Gerald. Samantala, dako naman tayo doon sa kabilang panig, mga kabombo. Habang nagpapatuloy kasi itong event dyan sa Bulacan, kasabay din, may mga event nga, mas maaga pa, na nakapagdaos ng kanilang aktibidad. Dako tayo dyan sa lalawigan ng Cavite, dyan sa Imus. Dyan naman ay isinasagawa itong programa ng Partido Reforma ni Senator Panfilo Ping Lacson at Senate President Vicente Tito Soto III. Bombo Raymond Tinasa, please come in. Bombo Dennis, Bombo Ever, eto nagpapatuloy pa rin ngayon iyong proclamation rally ng grupo naman ni Senador Panfilo Ping Lacson, ang standard bearer ng Partido Reforma, at itong si Vice Presidential Candidate Senate President Tito Soto III. At dito nga ay napansin natin na talagang maigpit yung ipinapairal na social distancing dahil ang kanilang tema ng Lacson-Soto tandem ay disiplina. So talagang kanilang ipinapakita dito sa kanilang proclamation rally yung pagpapairal ng disiplina, lalo na yung social distancing para maiwasan na maging super spreader event itong kanilang grand proclamation rally. At kanina ay narito rin, actually hanggang ngayon ay narito rin ang kandidato sa mga pagkasenador, itong si retired Chief PNP Guillermo Eleazar at itong si Dr. Minggita Padilla. At sila ay kasama dito sa proclamation rally ni na Senador Lacson at Senador Soto, Bombo Dennis. At kanina ay bago nagpunta rito sa grandstand sa Imus, Cavite, itong grupo ni Lacson ay nagsimba muna sila sa cathedral at saka kumbaga ay nagdasal at sabi nga ni Senador Lacson ay humingi ng basbas ng Panginoon sa lahat ng kanyang mga hakbang kaugnay sa kanyang pagsimula na formally ng kampanyahan hanggang sa eleksyon sa Mayo 8. So after that ay diretso sila dito sa grandstand para sa kanilang proclamation rally. Bombo Dennis, Bombo Ever. So mamaya magbabalik pa tayo kung mayroon pang mga bago mga developments kaugnay rito sa nagpapatuloy na proclamation rally ng grupo ni Senador Ping Lacson at nitong si Senate President Tito Soto III. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Doon naman sa Kabikulan ay kabi-kabila yung buhos ng suporta para dito sa panig ni Vice President Leni Robredo at ni Senator Kiko Pangilinan sa kanilang paglilibot. Naging agaw pansin pa yung mga sasakyang ginamit sapagkat kulay pink din ho ito, kagaya ng kulay na sumisimbolo raw dito sa kanilang grupo. At may mga personalities din na nagdatingan, pakita ng suporta doon sa naturang event. At maliban ho dyan mga kabombo ay tuloy-tuloy pa ito hanggang mamaya pa itong gabi yung mga aktibidad sapagkat ito ay tinuturing na home crowd para dito kay Vice President Leni Robredo. Samantala mga kabombo, dako tayo dyan sa lungsod ng Maynila. Si Bombo Dave Vincent Pasit nagbabalik. Bombo Dave, please come back. Bombo Dennis, Bombo Evelida, Narcos Young din, dito pa rin sa may Kartilya ng Katipunan sa lungsod ng Maynila para sa proclamation rally ng Aksyon Demokratiko para sa kanilang standard bearer na si Manila City Mayor Isko Moreno, pati na rin sa kanilang Vice Presidential Candidate na si Dr. Willie Ong. Kakatapos lamang, Bombo Dennis, na magpakilala ng tatlo na mga senatorial candidates ng Aksyon Demokratiko. Kabilang na nga dyan si Samira Gutok, si Joe Petison at si Dr. Carla Balita, Bombo Dennis. Kanina mayroon din mga kilalang personalidad sa larangan ng politika ang nagsalita rin kanina dito sa entablado, Bombo Dennis,
para ihayag ang kanilang testimonya o kanilang message of support para naman kay Mayor Isko Moreno, again din sa iba pang kandidato ng Aksyon Demokratiko. Kabilang na nga dyan si dating Agrarian Reform Secretary Joel Castriciones at kanyang iginigiit na dapat daw itong si Mayor Isko Moreno ang manalong Pangulo sa nalalapit na halalan dahil sa kanyang mga nakausap na mga presidential candidates, si Mayor Isko Moreno daw ang siyang may malinaw na plano para sa sektor ng agrikultura. Nagsilita rin kanina, Bombo Dennis, ang may bahay ni Congressman Toto Mangudadato na si Sharifa Mangudadato. Sa mga sandaling ito, nagsasalita sa entablado para sa proclamation rally ng Aksyon Demokratiko si Caloocan City Congressman Edgar Erice. At kaninang tanghali ay sinasabi ng Team Isko Chief Campaign Strategist na si Lito Banayo na ilan pang mga kilalang personalidad ng mga politiko ang inaasahan na magsasalita para dito sa programa ngayong gabi sa lungsod ng Maynila. Kabilang na dyan yung ilang mga personalities na sumuporta kay Pangulong Rodrigo Duterte. Katulad na lamang ni PDP Laban Senate John Castriciones, ang press na si Vivian Velez, pati na rin si Interior Undersecretary for Barangay Affairs Martin Dino. Nandito rin sa kasalukuyan, Bombo Dennis, si Taguig City Mayor Lito Cayetano, pati na rin si Pateros Mayor Ike Ponce III. So ilang mga sandali mula sa ngayon, ay inaasahan din natin, Bombo Dennis, na aakyat na rin sa entablado itong si Mayor Isko Moreno at magbibigay ng kanyang mensahe para sa kanyang mga supporters na nandito sa kasalukuyan, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Dennis. Back to you, Bombo Dennis. Nako, tayo muna mga kabombo sa ating mga ulat mula sa mga lalawigan. Update tayo dun sa nahulog ho na van dyan sa Butuan City. 4 na ho kasi yung naitalang patay. May pag-uulat ang Bombo Radio Butuan. 4 na ang naitalang patay habang 8 ang sugatan na nadala na sa Butuan Medical Center matapos mahulog ang kanilang sinasakyang van sa pampang na bahagi ng Prok 2, Barangay de Oro, nitong lungsod na Butuan kaninang umaga. Nakilala ang mga namatay na sina Roderick Lamigo, Harold Bitangcol, Michael Apaap at Luther Digito, parehong residente sa bayan ng Caguait, Surigao del Sur. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio sa pasaherong si Pastor Simares Jr., inihayag nito na 2 mga sasakyan silang nag-convoy na parehong mga empleyado ng lokal na pamahalaan sa kanilang bayan papunta nitong lungsod ng Butuan para sa kanilang mga transaksyon sa NBI at sa Philippine Statistics Authority. Pagsapit umano nila sa kurbadang bahagi sa Barangay de Oro ay hindi na makontrol pa ng driver ang manibela ng kanilang sasakyan hanggang sa bumundol ito sa railing ng daan at diretso nang nahulog sa pampang hanggang sa ilog ng naturang lugar. Mula rito sa Bombo Radio Butuan, Bombo Lilibes Ruiz nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Samantala, pasantabi muna sa atin po mga kababayang kumakain sa mga oras na ito dahil mayroon na po nga naitala, umakyat na sa 6 ang patay doon po sa cholera outbreak na nangyayari sa May Caraga, Davao Oriental. May update po dyan ang Bombo Radio Davao. Umakyat na sa 6 ang naitalang namatay sa cholera outbreak sa bayan ng Caraga, Davao Oriental. Samantala, batay sa pinakahuling talaan ng Provincial Health Office as of February 7, 2022, umabot na sa 491 katao ang nagkasakit kung saan 230 nito ay nanatili pa rin sa mga ospital. Inihayag ni Dr. Eden Bersaldo, Provincial Health Officer ng Davao Oriental, magsasagawa sila ng survey sa bawat bahay na apektado ng outbreak upang malaman ang hydration status ng mga residente nito. Matatandaan na sa ginawang test ng Department of Health Davao Region, positibo sa cholera ang mga samples na nakuha mula sa mga biktima na nagkasakit ng diarrhea simula pa noong nakaraang linggo. Samantala, magsasagawa rin ng massive emergency health response ang lokal na pamahalaan upang kaagad na mabigyan ng aksyon ang naturang cholera outbreak. Nagpadala na rin ng karagdagang mga doktor, nurses at medical staff sa naturang lugar upang mapigilan pa ang pagkalat ng waterborne disease. Pinag-aaralan na din sa ngayon kung isa sa ilalim sa state of calamity ang naturang lugar. Yan ang balita mula Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Anchi Bellones Chagas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo!
Samantala mga kabombo, kung may mga aktibidad kabi-kabila dito ho sa Luzon, meron din hong event ang isinasagawa ho doon sa Mindanao, partikular na ho dyan sa General Santos City. Ito naman ho ay aktibidad para sa proclamation rally ni Senator Manny Pacquiao. Kasama niya dyan ay si Buhay Party List Congressman Lito Atienza na kanyang running mate. Dinadaluhan din ho ito mga kabombo ng ilang kilalang personalities, kagaya na lamang ng broadcaster na si Rafi Tulpo at iba pang mga personalities na kabilang doon sa linyada nitong si Senator Manny Pacquiao. Mamaya pa mga kabombo, ang tabayanan sa mga himpilan ng Bombo Radio at Star FM itong iba pang mga aktibidad na nagpapatuloy kaugnay ho sa proclamation rallies. Bombo International News. Nag-alok na ng pabuyang $10 million ang Amerika para sa makakapagbigay ng impormasyon para matunton ang pinagtataguan ng pinuno ng regional chapter ng Islamic State Group sa Afghanistan. Ang pabuyang ito ng US State Department ay para sa makakapagbigay ng impormasyon na makakatulong sa ikadarakip ng naturang leader na responsable sa terrorist attack sa Kabul Airport noong August 26 noong nakalipas na taon na nauna ng inako ng Islamic State Khorasan. At base na rin sa impormasyon mula sa Washington, si Sanaullah Ghaffari o kilala bilang Shahab al-Muhajir ang itinalaga ng Islamic State Group bilang leader ng ISK noong Hunyo 2020. Sa inilabas na statement ng US State Department, si Ghaffari ang responsable sa pag-aproba ng lahat ng mga operasyon na isinasagawa ng ISK sa Afghanistan at siyang nag-oorganisa ng pagpondo sa mga isinasagawang operasyon. Isinama din sa blacklist noong Nobyembre naman ng nakalipas na taon bilang foreign terrorist si Ghaffari. Pinaniniwalaang siya ay isang Al-Qaeda commander o dating miyembro ng Haqqani Network na isa sa pinakamakapangyarihan at kinatatakutang faction ng Taliban. Ang ISIS-K ay sangay ng Islamic State na nakabase sa Afghanistan na nagmula pa sa Iraq at Syria. Maalala ngang nasa mahigit 100 katao ang nasawi, kabilang na ang 13 sundalo ng Amerika matapos ang pag-atake ng teroristang grupo kasunod ng withdrawal ng militar ng Estados Unidos sa Afghanistan na nagbunsod naman ng kaguluhan at paglikas sa mga Afghans dahil sa pagbagsak ng gobyerno ng Afghanistan sa mga kamay ng Taliban. At mga kabombo, nagpapatuloy pa rin ho itong ating special coverage sa unang araw ng proclamation, rallies at ito na ho yung unang araw ng kampanya para sa mga kandidato. Ito ho yung kick-off at para sa national position muna. And afterwards ay magkakaroon din ho ng umpisa na dito sa local candidates. At ang tabayanan mga kabombo, yung mga susunod pa nating mga update maya-maya sa ating tuloy-tuloy na balitaan dito pa rin sa Bombo Network News hanggang mamaya ho yan. May mga talumpati pa tayong mapapakinggan sa atin hong tuloy-tuloy na mga update. Bombo Sports News. Bukas pa rin daw ang pintuan ni Gilas Pilipinas coach Chat Reyes para madagdagan pa ang national team ng players na sasabak sa 2023 FIBA World Cup Asian Qualifiers. Ginawa ni Reyes ang naturang pahayag 3 linggo bago pa man ang pagsisimula ng torneo kung saan ay gaganapin ang qualifiers dito sa Pilipinas. Una nang ikinalungkot ng coach ang kakulangan nila ng mga manlalaro na nasa ibang bansa na at napakawalan ng ilang universidad sa UAAP upang ang iba naman ay makapaglaro doon sa Japan sa professional basketball sa naturang bansa. Inamin naman ni Reyes na hanggang sa ngayon ay hindi pa niya alam ang pinal na lineup ng kanilang hanay sa Gilas Pilipinas. Sa kasalukuyan kasi ilan sa mga sigurado na makakasama sa Gilas na kinabibilangan ng naturalized player na si Ange Kume at Dwight Ramos,
Juan Gomez Diliano, William Navarro, JD Tungkab at Zaldi Rangel at iba pa. Upang makumpleto ho ito mga kabombo, yung kupunan, at magpapahiram daw muna ng players ang PBA team na TNT Tropang Giga na hawak naman ni Coach Reyes. Samantala, ang ilan pang players ng Gilas Pilipinas ay nasa training camp na ngayon sa loob ho ng Mount Malarayat. Diyan ho ito sa lalawigan ng Batangas at may mga development pang inaasahan na mangyayari dito ho sa kanilang paghahanap ng mga karagdagang manlalaro. Samantala, yung Pinay e-kata players ay tinanghalo na gold medalist dyan sa katatapos na first World Female Virtual e-kata Championship. Alamin natin ang update ng Star FM Baguio. Nanguna ang Pinay e-kata player na si Ichian Denise Aquino sa katatapos na first World Female Virtual e-kata Championship na hinost ng Malaysia. Nakakuha ito ng gintong medalya sa Female Under 21 category. Maliban kay Aquino, nakapag-uwi rin ng silver medal sa mga PKL Female Karatekas na sina Chris Ann Solde, Rene May Fabon at Joan Pura. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa gold medalist na si Aquino, inilarawan nito ang kanyang kagalakan sa lahat ng kanyang mga achievements at ibinahagi din nito ang mga nakalinyang international competitions na kanilang paghahandaan. Sobrang grateful po kasi yung mga efforts po at yung hard work po is nagpipay well po talaga sila. We're looking forward po sa dalawang tournament. Yung World Chitoryu Championship, which is gaganapin po sa Indonesia or i-host po na Indonesia. Saka po yung World Goju-Ryu Karate Championship po nasa Italy naman po. Tinig ng Pinay e-kata player at gold medalist na si Ichian Denise Aquino sa panayam ng Star FM Baguio. Matatandaan na nakapag-uwi rin ng gintong medalya si Aquino sa first World Karate Alliance Online e-kata World Championship noong Setyembre ng nakarang taon at sa 23rd Bongo Bumi Cup nitong nakaraang buwan. Iyan ang balita mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bago tayo magtapos mga kabombo, narito ang Horacio Imperator. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At mga kabombo, huwag ho kayong bibitaw, lalo na ho yung ating mga nakikinig sa iba't ibang platform ng Bombo Radio Philippines dahil mamaya-maya lamang ay muli ho ninyo kaming mapapakinggan para sa mga dagdag na update dito ho sa mga nagpapatuloy na aktibidad kaugnay pa rin ng proclamation rallies para sa kick-off ng kampanyahan para sa ating mga kumakandidato sa pagka-presidente. Samantala, yan ang ating kalipunan ng mga balita sa Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo. Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini ka pamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo, ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo.
Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halu tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Mayong gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas. Bilog kalibutan nag-apply na para tuntunan Zona Libre. Karon na daw sang Martes sa Petsa 8 sa bulan sang Pebrero taig 2022. Sa aton sa rin nga pag-pangalagad pagulop na itakron nga gabi main ko po din nga alagad Bombo Ponce Espino. Tuptop kita alas 9 ang takna sa rin nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragwan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madragwan nga mga balita. Sa patag sa napang kag sa artista. Siyempre kita pag-updan man sang bugos sa pwersa sang DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa nga Bombo Correspondent sa Bombo Volunteers nga magatagman sa pila ka madragwan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkalanabo
assign sa resitag sa kamera some responsibility. Antes ang tanan pagtama to sa aton nga mga kauturan. Kamusta nga aton sa ring nga mga taga parabati sa Facebook? No, sa aton nga official fan page ang Bombo Radio Bacolod kag syempre, no, sa bahin man sa aton sa ring nga YouTube. Aton nga YouTube channel. Of course, mga kabanan 30 kHz. So welcome na sa pagparagad sang pang Martes edisyon sang Zona Libre. May kopod sa liwat nyo agad Bombo Ponce Espino. No, so karon pit sa 8, una nga daw, no, kick off mga kabanan sa sining pagparigayon, no, sang sining kampanya. O kanang first day sa pagparigayon sang kampanya, no, sa mga kabanan sa bahin sa ato sa ring mga kauturan, no, diri sa may Pungsod, Pilipinas. Ang mga kandidato nga nagapapili sa National Post. Pero na sang pagka-presidente, vice-presidente, pagka-senador, kag at the same time, ang magapapili, no, sa party list group. Ato na party list representative iya makabanan, no, diri sa may bahin sang Pungsod, Pilipinas. No, to titirible wala to ang mga rally man subong. O kung ining ginatawag yung mga kabanan nga mga proklamasyon, no, sa mga tag sa ka mga grupo. Diyara mga president sa boss na to, no, ang kampo ni Vice President Leni Robredo, no, kag ni Kiko Pangilinan, no, ang iyang Vice President, no, si Senator Kiko Pangilinan. Ang kampo ni Senator Pan Piloping Lacson, papili pagka-presidente, no, kandidato, kag siyempre iya sining Vice Presidente nga si Senator Vicente Tito Soto III. Ang kampo man niya makabanan ni Manila City Mayor Isko Moreno sa pagka-presidente, kag siyempre Doc Willie Ong sa pagka-vice presidente. No, so di karon dugay-dugay may ari kita sang ipabati, no, ang speech sang mayor sang syudad sa Manila, no, nga nagapapili bilang presidente sang Pungsod, Pilipinas. Ari man din kampo ya makabanan, no, ni anay Senador Bongbong Marcos. No, kag iya sining running mate, no, Vice President magapapili sa pagka-Vice Presidente Davao City Mayor Sara Duterte. No, Carpio, no, sa diri makaban. So himaloon ni nato ni, no, kay amo ni ang mga tandem, no, karon niya makaban siyempre kampo man, no, ni Senator Manny Pacquiao nga magapapili man sa pagka-presidente, no, kag ano siya nung busy ni Pacquiao? Si Anay Manila Mayor Lito Atienza man, daw congressman man sa Subong, no, sa Buhay Party List Representative Lito Atienza. So manikaron dugay-dugay mga kabarbantay ka muna, standby ka mo, no, kay pabati naton ang speech ni Manila City Mayor Isko Moreno diri sa aton nga palatuntunan. So diri sa lokal, no, tikay na may mga ginios-gios man diri mga kabanan, no, sa mga ginasuportahan nila. Ati speaking sang syudad sa Bacolod, no, ka probinsya sang Negros Occidental, sang una ti kwan man gid ini, no, ng liberal country man gid ini. Ambot subong kon makuha pa sa majority, no, sa dinhi makabanan sang Liberal Party. Bagay ti way man sang kandidatura subong, no, ang Liberal Party. Si Vice President Leni Robredo, no, independent ni siyang candidate. Kag wala siya nagdala sang partido, no, nga Liberal Party. No, amo man si Senator Francis Pangilinan ti laban-laban doara sa Liberal Party. No, so of course sa diri makabanay bolon tani karon, no, kay ti diri kay na may mga pagtililipon man sa headquarters, no. So ti babakulod nun, damo makita na notice, no, nga babakulod nun ang naggatag sang suporta sa ila sining mangin mahamutan, no, butuhon ang mga lideres sa Mayo 9. So amo ni siya, no, sa diri makabananti kay ina, no, ang provincial chairman, no, sang BBM Sara Tandem, si Mamalan City Mayor Mamalan City Mayor Raymond Tongson, no, kag syempre ti ang regional chairman naman, no, amo si doara na bumukim itse kami, no, ang regional chairman amo si Vice Governor
Jeffrey Ferrer at tutusubong sa Philippine Arena no, sa may bahinsang Bulacan no, sa Bulonto pertikto mo damo tawo tusbong no, sa kay BBM Sara nga proclamation rally. Check na to ng Bombo News Center sa Sininga Report. News Center, come in. Update dyan. Yes, Bombo Dennis, sa mga sandaling ito ay pinapakilala na ni Deputy Speaker PJ Garcia itong si Manila City Mayor Isko Moreno ang kanilang standard bearer para sa pagkapangulo sa ilalim ng Aksyon Demokratiko. Pakinggan natin si Congressman Garcia. Bombo Dennis. Na dinaanan niya dito sa Maynila. Air condition public. Binigyan condominiums ang maraming walang bahay dito. Okay, sige, babalikan natin yung linya dyan ni Bombo Dave. Kaugnay pa rin ng mga aktibidad dyan. Kanina mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay may mga impormasyon din hong pumasok dyan sa lungsod ng Quezon. Yung grupo naman itong si Leo de Guzman, kumakandidato rin ho ito bilang presidente kasama yung kanyang katandem na si dating Congressman Walden Bello. Ay bahagyang nagkaroon ho ng problema doon sa kanilang permit para makapagsagawa ng proclamation rally dyan ho sa Quezon City. Dahil hindi daw na-secure yung permit mula sa City Hall. Kaya nagkaroon ng pagbabago doon sa kanilang mga aktibidad. Naglakad na lamang yung ilan mga taga-suporta nitong si Calio de Guzman. Samantala dyan sa lungsod ng Maynila muli si Bombo Dave. Bombo Dave, please come back. Yes, oo, Bombo Dennis. No, ikinukwento nga nitong si Congressman Deputy Speaker PJ Garcia yung naging buhay nga nitong si Mayor Isko Moreno at inihahalin tulad niya ito sa buhay ng maraming mga Pilipino na nagsimula sa mahirap na buhay, Bombo Dennis, nagsinikap upang sa gayon ay makamit yung kanilang mga tinatamong mga pangarap. Ang sinasabi niya, sa kasalukuyan, Bombo Dennis, kung ito raw ang iboto ng mga sambayan ng Pilipino ay tiyak na magkakaroon din ng pag-asa yung mga pangarap ng mga napakaraming mga sambayan ng Pilipino. Ito rin yung naging mensahe ng ilang mga kilalang personalidad na kanina, Bombo Dennis, ay tumayo din at nagbigay na kanilang testimonya dito sa may Kartilya ng Katipunan para nga sa proclamation rally na ito ni Mayor Isko Moreno, Bombo Dennis. Ang sinasabi nila, baon nga daw ni Mayor Isko Moreno ay hindi lamang mga pangako, kundi yung mga kanyang nagawa at sa mga nakalipas na taon nang siya ay naging alkalde ng lungsod ng Maynila at tiwala raw sila na sa karanasan na ito ni Mayor Isko Moreno ay kanyang maidadala at magagawa din ito para sa buong Pilipinas. Kumusta naman yung presensya dyan ng mga spectators sa Bombo Dave? Dahil syempre habang tayo nakasubaybay dito sa mga aktibidad na ito ay yung distancing, yung mga minimum health protocol sa Bombo Dave na-observe pa rin ba? Dahil alam natin talagang pagka mga ganitong aktibidad talagang buhos yung tao, Bombo Dave. 200 sa mga tao yung nabigyan ng ticket. Ay siguro, Bombo Dennis, pakinggan natin sa mga sandaling ito si Mayor Isko Moreno na magbibigay din ng kanyang talumpati, Bombo Dennis, kaugnay nga ng kanilang proclamation rally ngayong gabi, Bombo Dennis. So any moment from now, magsasalita na ito at sa aking harapan, nakikita ko na paakit na ng etablado itong si Mayor Isko Moreno, nakikipagkamay sa mga panauhin na kanilang inimbitahan, kabilang na dyan yung ilang mga kilalang personalidad sa larangan ng politika, Bombo Dennis. So as of the moment, nakatayo yung lahat ng mga supporters, nagbibigay pugay si Mayor Isko Moreno. Siguro pakinggan natin yung bahagi ng talumpati nitong si Mayor Isko Moreno, Bombo Dennis. Maupo po kayo. Salamat sa Diyos. Binigyan tayo ng magandang weather. Ito po ay isang malaking risk sa ating lahat. First day ng kampanya, open space. But
as we all know, maraming mga pagsubok na tayong kakarapin at mga lituntuning tutup din ayon na rin sa tagubilin ng mga ahensya ng gobyerno. Kaya minabuti natin dito in our modest way of starting today, our 90-day journey together. Salamat sa Diyos. Binigyan tayo ng magandang weather. Sa ating mga bisita, nagulat kayo, no? Katmabitoids. Kalahin mo, basurero ka lang, ino-endorso ka ng magaling na senador? Who would thought? In fact, sa inyong lahat na nandito, ako po ay tumatayo sa inyo at patuloy na paminsan-minsan nagtatanong sa aking sarili, ano ang purpose ko sa mundo? Dahil hindi naman ipinagkaila sa inyo ng mga lathalain o naisulat na, naikwento na sa telebisyon, radyo, na galing ako sa kalugmukan ng buhay. O sadlak ang pamumuhay, isang basurero. Pwede palang maging mayor ng Maynila. Imposible, ano? Pero naging posible. Kaya, sa ating mga kababayang nakikinig ngayon, sa kanilang radyo, sa Mindanao, sa Visayas, at sa buong Luzon. Marami pong nakikinig nating mga kababayan ngayon sa buong bansa. At mga nanonood ng mga kababayan natin sa buong mundo. Mga kababayan, nandito ngayon, maaaring tayo'y nakararamdam ng kaluwagan sa buhay. Maaaring nakakaramdam tayo ng marami sa atin nakakagaang sa buhay. Pero alam nyo ba na habang tayo'y nandito ngayon, may mga taong nanonood, hindi kumain kanina. May mga tao ngayon na may problema, bukas puputulan na siya ng kuryente. May mga tao ngayon, binabatenggan na siya ng kanyang kasera kasi 5 araw na siyang delay sa pambayad sa upa. Mukhang maraming mapapalaya sa inyo. May mga tao ngayon, bago matulog, na may problema bukas dahil binibilang niya at kinakapa niya yung bulsa niya kung ilang pang piso yun, kung kasya pa sa pamasahe, bukas pagpasok niya sa trabaho. Mukhang marami maglalakad ngayon. Mukhang nahuhulaan ko yung mga nararanasan ninyo. Hindi naman ako manghuhula. O marahil dahil dinanas ko yun. Kaya kung bakit alam ko yun. Tama po ang sinabi ng ilan nating mga magagaling na nakapaglingkod na sa ating mga kababayan.
at patuloy na naglilingkod sa ating mga kababayan. Maraming suliranin ang mamamayan. At marami na ring salitain. Marami na ring mga salitang pinasasarap sa pandinig ng kanyang mamamayan. Mga pagpili ng salita. Pero ang ending, ganun din ang ibig sabihin. Marami sa atin, mga kababayan, alam ko po ang katayuan ninyo. Tama po si Mayor Egay. Dapat po tayo magmadali. Dapat tayo magmadali sa paglilingkod sa bayan. Dahil kanina, nung ikinukwento ko sa inyo, marami ngayon na mga kakilala natin, kababayan natin sa Mindanao, kababayan natin sa Visayas, kababayan natin sa Luzon, ang absent kumain. Buti ba ang ibang tao? Sa iba, absent. Ang taong mahirap, absent lagi sa pagkain. Ang tanong, pwede ko bang ipagpabukas na lamang ang gutom? Pwede ko bang sabihin sa aking kasera, bukas na lang ulit, bukas na lang ulit, bukas na lang ulit. Kinalyo na yung kasera, kakabalik, hindi pa rin nakabayad ng upa. Marami sa atin nawalan ng trabaho. Ipagpapabukas ko ba ulit yun? Ngayon, mga kababayang nandito, I'll try to be honest as much as possible discussing things with you. Ako'y walang masamang intensyon. Kayo na po ang umusga. Hindi naman ito tungkol sa amin. Ito ay tungkol sa inyo. Tungkol sa mga kababayan nating nakikinig sa Mindanao, Visayas, sa Luzon, nanonood sa buong mundo, OFW at immigrants. Buhay ninyo ito. Matanong ko kayo, wala po kung ibig sabihin dito, pero ang babanggitin ko, factual lang. Wala tayong sisiraan. In fact, before I say this, ang payo ko sa inyo, lahat ng supporters natin, pwede tayong lumalaban, pero magalang. Huwag tayo magiging magtatapang-tapangan sa likod ng mga account. Gusto ko, ang babanggitin lang natin, facts. Kapag binanggit lang natin ay mga facts, makakatulong kayo na paglinawin ang mga mata ng ating mga kababayan. Dahil yun ang kailangan nating makita ngayon. Ito po ang aking katanungan. 21 years ng pamumuno ng pamilyang Marcos. Maaring may magagandang bagay na dinulot sa atin. Maaari din namang may mga bagay na ikinalulungkot natin at mga bagay na mahapdi sa ating damdamin. So for whatever purpose it may serve, whether naging mabuti o hindi naging mabuti, hindi ako ang huhusga niyan. Kayo na ang humusga niyan. But I'm just stating facts. 21 years ng mga Marcos. Then, doon naman tayo sa kabilang banda. Yung nagtatagisang pamilya.
sumalangit nawa. Pagdasal natin ang kaluluwa ng ating dating Pangulong Corazon Aquino. 6 na taon. At 6 na taon din, sumalangit nawa ang kaluluwa ng ating dating Pangulong Noynoy Aquino. 12 years. At yung kanilang nakapamunuan ngayon na grupo, na siya rin namang maganda rin ang intensyon. Maaring maganda rin ang kanilang intensyon. Lahat po ng kandidato, katulad ng nabanggit kanina, lahat po ng kandidato, maganda ang intensyon. Pero pag sinumatotal mo, mga kababayan, sa panahon ng mga pula, 21 years. Sa panahon ng mga dilaw at pink, wala po tayo. Gusto ko, ano lang po tayo. Ano lang, huwag kayong straightforward, ano lang tayo. Okay. Realization lang tayo. 18 taon nila in total. 21 years plus 18 years. How many years? 39 years. Tama ho ba? Tama ho ba? Taas ang kamay ng 39 years old dito. Mukhang maraming sinungaling. Kami madalas namin ako po ay 19. Naintindihan nyo na yun. Pero ako po, ginagalang ko po si Alyodi, ginagalang ko po si Senator Pampilo Lacson, ginagalang ko po ang ating Vice President Leni Robredo, ginagalang ko po si dating Senador Ferdinand Marcos Jr. at si Senator, ginagalang ko rin si Senator Manny Pacquiao. Lahat naman yan, magaganda ang intensyon. Pero matanong ko kayo ulit, sino din na dito ang 40 years old? Parang puro kamot ang inabot nyo. So tama pala ako. Marami sa inyo dito na nanonood ng live o bahagi ng programang ito at marami ring mga kababayan natin sa Mindanao, sa Visayas, sa Luzon, sa mundo, bilang OFW, bilang immigrant. Na naranasan natin sa buhay natin 39 na taon. Nabigyan naman natin sila ng pagkakataon. Tama naman ano? Tama ho ba? O, taas nyo po ang kamay ng mga bumoto dating umami na po kayo. Ang nagsasabi ng tapat, nagsasama ng maluhat. Tama, mali? Taas ang kamay ng bumoto dating sumalangit na ang kaluluwa, Ferdinand Marcos. Taas ang kamay, huwag na kayo mahiya. Ayun, may pailan nila. So, ibig sabihin, yung mga namumuhay ngayon, binigyan nyo sila ng pagkakataon. Taas man ang kamay ng bumoto kay dating Corazon Aquino. Marami-rami rin. Bumoto kay sumalangit na ang kaluluwa ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Marami rin. At sa ating minamahal na Vice President Leni Robredo. Madami-dami din. So, ibig sabihin, binigyan natin sila ng pagkakataon. Tama ba? Tama? Tama? Ang tanong kong iiwan sa inyo, after 39 years, na ngayon, sa kasalukuyan, sila po ay dalawa sa aking maraming katunggali. Tama ho ba? Kahit ano pa ang kulay nun, ganun pa rin ho yun. Huwag na natin bulahin ang ating mga sarili. Tanong, kamusta po kayo?
Huwag po kayo magsisinungaling ha. Kasi ayaw ko maghari sa inyo ay galit. Ayaw ko maghari sa inyo ay inis. Ayaw ko maghari sa inyo ay paghihiganti. Dahil lahat ng bagay na yan, walang mabuting idudulot. Ulitin ko ang tanong ko. Kamusta naman kayo? After 39 years. Kamusta kaya yung nakikinig nating mga kababayan sa Mindanao, sa kanilang radyo, o nanonood sa telebisyon, o sa kanilang Facebook? Kamusta kaya yung mga nanonood sa Visayas, sa Northern Luzon, sa Central Luzon, sa Metro Manila, sa Southern Luzon? Kamusta kaya ang buhay nila? Kasi ang naririnig ko lang, ulitin ko ang tanong sa inyo, pinakikisuyo ko lang, magsabi kayo ng totoo, kamusta ang Pilipinas after 39 years? Sapagkat yan po ay isa sa mga naging dahilan kung bakit ako sumali sa halalang ito. Ulitin ko, magaling po si Senator Pampilo Lacson. Sigurado po ko ron. Pagdating ng peace and order situation, pag gusto po ninyo ng peace and order situation at legislation, napakagaling po ni Senator Ping Lacson. I have to give it to him. Naging mabait po si Senator Manny Pacquiao sa mga kapwa natin Pilipino. Mabuting loob. Siguro si ating minamahal na Vice President, may paliliwanag niya rin ang kanyang sarili. Yung atin namang si Calyodi, matagal naglingkod sa mga maliliit nating manggagawa. So may kanya-kanyang angking, galing, at mga karanasan. Kaya, mga kababayan, hindi ko makuha. Sabi nga yata ito ni Mayor Egay, hindi ko makuha na panoorin na lang itong ating bansa na pinagsasalin-salinan ng pare-parehong kupunan. Para bang, hindi ko naman po sinasabi ha, mga kababayan, hindi po ako perpekto. Marami rin po kong bakokang sa tuhod. Maraming beses na akong nadapa sa buhay. Pero bawat dapa ko, bumabangon naman ako, nananalig sa Diyos, sana wag ako madapa ulit sa parehong bato. Marami rin ako sigurong pagkukulang sa buhay. Isa nga doon ang pamilya ko. Sila ang pinagdamutan ko ng oras dahil ang pamilya ko ay mga batang Manileño. Kayo ang naging pamilya ko. Ngayon, ibalik ko ulit. Kamusta nga kayo? Kamusta tayo bilang bansa? Kaya mga kababayan, totoo po sinasabi nila. Sige na, sabihin na nila, nagmamadali tayo. Dapat lang. 39 years na kami naghintay eh. Tama? Pwede? Naman.
Sabi ng mga kasabihan, itatagalog ko na lang, kung ikaw ay umaasa na may bagong mangyari sa buhay mo, ay kailangan gumawa ka rin ng mga kakaibang bagay. Because if you keep doing the same thing over and over again, then don't expect different results. Mukhang marami ring Inglesero rito ah. Di ho ba? So kaya po mga kababayan, ito naman sa ating mga nanonood sa Mindanao, nanonood sa Visayas, sa Luzon, OFW, immigrants. Kung pagod na kayo sa kanilang dalawa, andito po ako. Maiba naman. Maiba naman, ano? Total, nagbaka sakali na kayo ng 39 years eh. Ano ba naman magbaka sakali kayo sa akin ng 6 years? Tama. Gusto ko yung sumigaw na yun. Para sa anak ko, sabi niya. Totoo po yun. Dahil kahapon, yung mga nagtamasa ng pabahay sa Tondo, marami doon, konti na lang ang birthday. Opo. At ako, masaya naging bahagi ng kanilang ngiti sa gitna ng pandemyang ito, kung saan pipikit ang mga mata nila, magpapantay ang mga paan nila, papanatag silang lilisan sa mundong ibabaw na merong masisilungang disente ang kanilang anak. Mga kababayan, maaring mas magaling sila sa akin. Pabayaan mo na. Pero, I get things done. I listen to specialists. I listen to good people with good intention. I listen sa mga taong sertipikadong magagaling sa kanilang mga field of undertaking. But after talking to them, we always come up with a solution. And we always find ways of doing it. It may not be perfect. Hindi man perfecto. Pero sigurado ako sa inyo, isinishare ko sa inyo sa paggogobyerno yung isang paniwala ko, the principle of temperature. Anything above 0 is positive. Doing something gives you something. Doing nothing will definitely give you nothing. Yun po kung bakit naramdaman na para bang hindi na ako natutulog, hindi na ako napapahinga, hindi na ako, para lagi mabilis ang kilos. Simply because sa hirap ng buhay ng tao, araw-araw ng pag-a-analyze, araw-araw may mawawalan ng trabaho,
Araw-araw may mapapalayas sa inuupahan niyang bahay. Araw-araw may magugutom. Araw-araw walang load. Yung anak niya hindi makapasok sa eskwelahan. Araw-araw mamroblema siya kung kasya pa ang pera niya sa pamasahe niya. At marahil, marami pa rin mga kapitbahay natin, kakilala natin, anino lang ang ulam. Natawa na naman si Pat. Nakalimutan niyo na ba nung araw si Dolphy? Yung anino lang ng chicken ang inuulam? Opo. Nakatutuwang isipin. Nakatutuwa. Pero yun ang katotohanan. Totoo po yung sinasabi nila. Ang tumira ka, ang tirahin mo, kainin mo, ay yung tira ng kinain ng tao, nakakalkali mo pa sa basurahan na nagpapasarap, na naghalong Coke Royal Sprite at spaghetti, palabok, tissue, lata, straw, kutsara, tinidor, at styro, dahil wala ka ng choice. Dahil ang choice mo, mamatay ng dilat ang mata o mamatay ng mehepa. That's the only choice. Kaya, mga kababayan, nung tuwing ako'y binibigyan ng tungkulin, ng pagkakataon ng mga tao sa Tondo bilang konsehal, sa Maynila bilang Vice Mayor, ni Pangulong Duterte bilang chairman, bilang USEC, o ngayong kayong mga taga Maynila bilang mayor, hindi ko sinasayang ang oras at pagkakataong mapaangat ang antas ng pamumuhay ng tao. Masakit ang maging mahirap. Lagi kang pangalawa sa lipunan pag mahirap ka. Malungkot. Tanungin niyo po yung mga Grab driver. Tanungin po ninyo yung mga nagmumotor na nagdi-deliver. Pag sila nadaan sa checkpoint, automatic sita. Pero pagka chikot, may saludo pa. I mean, it may be happening all over the country, but you will see inequality sa batas, sa oportunidad, sa access ng mabuting pamamahala ng ating kalusugan, mga tirahang pinapangarap ng lahat. Ang daming pagsubok ng mahirap. Ang daming pagsubok, psychological, emotional, economical. Kaya dapat nagmamadali ang tao sa gobyerno. Kaya dapat lagi tayong magmadaling maghanap ng tunay na solusyon at kailangan bilisan natin lagi ang aksyon. Sa inyo, mga kababayan, lapit na. 89 days from now, pipili kayo. Tandaan ninyo, kung sakali, iawa ang Diyos, ako ang pinili ninyo. Ang pinili ninyo ay bahay, eskwelahan, kalusugan, trabaho, at kapanatagan at pantay-pantay na Pilipino sa buong bansa. Yun ang singilin nyo sa akin.
Ngayon, mga kababayan, pagpasensyaan nyo na. Pwede bang makapangutang? Ha? Pwede? Pwede? Laway-laway lang topat. Pwede bang makapangutang ng oras nyo? Mga kabombo, nagpapatuloy pa rin ang talumpati ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso dyan sa aktibidad ng kanyang proclamation rally sa lungsod ng Maynila. At nandyan sa linya pa rin si Bombo Dave. At Bombo Dave? Sa Bombo Dennis, tama ka dyan sa kasalukuyan, nagpapatuloy pa nga itong talumpati ni Kababayan kong nandito. supporters niya dito, kung pwede daw siya umutang ng oras daw sa mga supporters niya para pakinggan at pagnilayan yung kanyang mga nilahad sa kanyang talumpati kanina, Bombo Dennis. Kabilang na nga dyan yung pagkukumpara niya sa mga nakalipas na mga administrasyon sa ilalim ng iba't ibang liderato ng mga nakalipas na mga pangulo, Bombo Dennis. Okay, sige. Subukan natin uli. Pakinggan pa yung pagpapatuloy ng kanyang talumpati, Bombo Dave. At tatandaan po ninyo, isa sa iniingatan kong katangian, kung matuturing man tong katangian, ang laway ko nasasanla. Sa mga hindi naman naintindihan yun, tatagalogin ko na lamang po. May bagay akong sinabi. May nasabi na ako. O punta na kayo kay Cebuana Luwilier o kay Emeluer, isanla nyo na yung sinabi ko. Dahil pagdating ng araw, tutubusin nyo yun sa akin. So muli, mga kababayan, gusto ko lang tapatin kayo. Mabigat tong labang ko na to. Mabigat to. Pero naniniwala ako, may Diyos naman no? Posible naman, ano? Kaya? Posible? Naman. So sa inyong lahat na naparito, ito ang unang araw ng paglalakbay natin. Samahan niyo ko. Kailangan ko kayo. Kailangan ko ng tulong ninyo. Hindi ko to mapagtatagumpayan nang wala kayo. Nang wala sila sa likod. Kaya kung tutulungan ninyo ako, lubos-lubosin nyo na rin. Mapuyat na rin kayo. Napupuyat ka na rin? Pag pumipikit-pikit ka na, lagyan mo ng toothpick. That's my tip. But the thing is, kidding aside, ulitin ko, mga kababayan. Maganda lahat ang hangarin ng aking mga katunggali. At ako'y may hangarin din. So, pantay-pantay lang kami sa hangarin. Pero, kahit paano naman, meron man mga taga Maynila dito, kayo na humusga kung yung laway ko nga ba nasanla ninyo sa lungsod ng Maynila. And let me end with, kamusta naman kayo after 39 years? Yan ang tanong namin. Kaya, mga kababayan, ang laban ko mahirap. Ang laban ng bawat tatay paggising sa umaga, mahirap din. Dahil lahat tayo naghahangad ng mabuting kinabukasan sa mga anak natin.
Ang nanay natin paggising sa umaga, mahirap din ang laban. Lahat tayo dito mahirap ang laban araw-araw. Araw-araw dahil gusto natin mapabuti ang ating mga anak. Tama, mali? Ngayon, mga kababayan, sasamahan ko kayo dyan sa laban nyo na yan. Walang maiiwan na mga kababayan natin simula Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong mundo. Samahan ninyo ko ng imposible, gawin nating posible. Magandang gabi, pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Pilipinas! God first! Thank you! Yan mga kabombo, yung naging talumpati ni Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso. Balikan natin yung linya ni Bombo Dave Benson Pasit. Bombo Dave. Yes, Bombo Dennis, maganda nga yung iniwang katanungan itong si Manila City Mayor Isko Moreno sa kanya mga taga-suporta. Pahinggil sa mga nakalipas sa administrasyon, doon daw pagbilayan ng mga botante yung kanilang magiging pasa para sa nalalapit na halalan. Sa mga sandaling ito, Bombo Dennis, nasa stage pa rin itong si Manila City Mayor Isko Moreno at nakikipagsamay sa mga supporters niya, no? Pati na rin yung mga naging panauhin sa kanilang proclamation rally sa gabi ito dito sa Partilya ng Katipunan. Nakikita ko sa kinaroroonan, niyayakap ng ilang mga guests itong si Manila City Mayor at nagpapaabot din ng kanilang suporta sa alkalde ng lungsod ng Manila sa kanyang pagtakbo sa halalan sa darating na Mayo, Bombo Dave. Okay, with that, maraming salamat. Mag-ingat kayo dyan, Bombo Dave. Live mula sa lungsod ng Maynila, Bombo Dave sa Pasig na uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At yan na rin mga kabombo, mga Kastar Nation, ang naging kalipunan ng ating pagtutok dito sa mga aktibidad sa kick-off ng campaign rallies ng mga kandidato para sa pagkapangulo at yan ho ay umpisa nga ngayong araw. Tuloy-tuloy ho yan. 70 araw ang itinatakda ng Commission on Elections para sa kampanyahan sa national position. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oh, sige. Salamat kita sa atong sa nga Bombo News Center. Ibadaan to, no? Ang proclamation rally ni Manila City Mayor Isko Moreno nga magapapili bilang presidente sa pungsod Pilipinas, no? So, ginapabati na to niya. Kaya gusto taman nga mapalabot ini, no? Sa tanan-tanan nga mga Pilipino, kabukusan, ang mga plano nila, no? So, that's why sa radyo, bisan sa bukid, kanina bisan dito, kanina sa tuktok sang kanaon, may signal sang radyo. Oh, sa so, ang team, no? Ni Mayor Isko Moreno, kag ni Doc Willie Ong. 10 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton nga para tunto na. Pabalik ta. Toto kita dire makabananti mangikopo na to, no? Attorney Jumax Ortiz, isa sa mga kilalaman nga political analyst, kay gusto taman patpato ni Blang payag ni Presidente Duterte kagabi, no, sa iya sining Talk to the Nation, no? Nga wala sa kuno sang suportaran nga presidente. The first time iniaw si President Duterte, no, since na pungko sa duga himo gisaya sang kwano sang iya kinaiya, no, nga makinala siya kay hindi kinaya pwede nga way kaya suportaran, no, nga presidente para sa Mayo 9 ng eleksyon, no, tiba si kun subong pa malang niya ay iba nang ambas niya ti pagabot na pag alapit na eleksyon siguro may endorsement na sa bantayan ta sa Abril. O, basi may endorsement siya. Okay, hindi may sa kay Bongbong, hindi may sa kay Isko, Damos, hindi sa kay Pacquiao, no? Kay Lenny, kay Lacson. Kag at the same time, ti silang niya sa bulan sa Marso mo impake na ko Or I mean, hindi na ko gawa mag-report, no? Sa bahin sang kwan, sang Malacanang, no? Siya sa pagantuod, nag-impake na ko subong. Oh, kay silang niya natapos ko naman. No, para sa iya, no? Natapos na naman ko no, obligasyon niya para sa mga Pilipino. Okay, ban pa may issues karon, no? Tutukan naton
Diri mga kabayan, bato igadululungan ining mga kuan nila, no? Kick-off, proclamation rally nila. No, subong sa niya daw tagsa ka mga kuan naton, tagsa ka mga grupo, no, nga magapapili sa pagkapreside kadungan sang pagsugod sang campaign period subong adlaw sa national position Febrero 8. Sige, balikan natin iban pa yung mabalita, no? Report ni Bomo Dennis Rubica, report ni Bomo Lianis Silminado. Magkatapos kinamang sa standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral
dental disease nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido sa garuduhon nga ang Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Pabalik na rin sa aton nga pagpalagan. Oras sa Radyo Bacolod, Philippines Standard Time, 23 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Dali na gid, no? Before sa kay Attorney Jomax Ortiz. No, sa rin mga kabablo na ito na, no? Ang flash report, no? Sa patrol may sunog. Bombo Flash Report! Flash Report! Check na, no? Check ta si Bombolyani Silmenado. Bombolyani sa patrol, please come in. Bombo Ponds, isa kasunog ang nagluntad sa may barangay 39 Southville sinila mga gabi. Isunod sa impormasyon nga nakuha naton, isa ini ka residential building nga Bombo Ponds. Sa subong padulungan naton ang area para checkeron kung ano kadako no ang sunog nga nagluntad diri. Dugangan ta karon Bombo Ponds ang impormasyon kung maalabot na kita sa area. Sige, salamat kid patrol. Kaya sa Bombo Ponds para sa Bombo Flash Report, ini si Bombolyani Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio Bombo. Bombo Flash Report! Bombo Flash Report! Report! Sige. Salamat sa patrol. Sa kay Bombolyani Silmenado. Sige, 25 minutos na nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. May problema ako ni Bombo Kim sa akon nga messenger. Hindi ko ka-open. Sige lang, ha? Diri makabanahan ta na report ni Bombo Dennis Rubica. At sa kay Attorney Jomax Ortiz, no? Sa diri makabanan kay balo ka mo pagsugod subong sangkwan, pasensya kita. Kay medyo kwan aton subong, no? Nang medyo late ato pagsugod kapag hatag sa pila ka mabalita. So may panugyan man diri makabanan no ang Comelec Provincial Election Supervisor aton nga PES o insakto gigali tong ambal ko kagabi no nga nagtaliwan si Provincial Election Supervisor Elizabeth Doronela sang Iloilo province ni no maningin post ni Director J. Balisado ang iya nga pagtaliwan so condolence no sa pamilya sa din makabanan ni Director Doronela or PES Doronela sa din makabanan sa Iloilo. Sa province no sang Iloilo. Sige, check tanay no kay ang mga barangay officials kuno do amo ni ang himuon no nga magabantay sang aton sa niya makabanan nga kuan no nga mga officials nga nag-violate no sang mga protocol sa election. Check ta si Bombo Dennis Rubica sa Piyakalinya. Bombo Dennis, may gabi press kamin. Bombo Pons ang aton sa mga barangay officials no ang duly deputized na karon no, sa aton sa Commission on Election nga isa no sa mga monitor bantay sa mga kandidato naton no nga nagapatagayon na sa ila karon iya nga campaign sorties bumupos sa Balatrabante sa subong adlaw February 8 ng aton sini nga mga national candidates no nagasugod na sa ila sini nga kampanya no Bombo Pons no so isa diri Bombo Pons nga gina stricto
ng bantayan sa aton sining commission election. Lakip na dili nga aton sining barangay officials as part sa monitoring Team AB ining pagsunod no, sa ginasaad nga health protocol based man no sa sa pagsulundan no sang commission election sa bahin sang pagpatagayon sang kampanya no sa aton sining mga kandidato mo poste balaan naman nga may mga health protocols na dapat tumanon sa tinion sa pag-conduct sa mga public rallies, mga motorcade, mga meeting de banse, kag pila-pilit ka mga kampanya no sa aton sining mga kandidato bumpons kiti sa report kayo bisig ko depende no sa alert level sa mga lugar bumupons no kiti kon kuwanta nationwide nanituhay man nga alert level ang tagsa naton niya ka mga lugar sa pungsod Pilipinas no kung alert level 1 kati okay lang na alert level 2, alert level 30, may mga dapat kita sundon number of individual na dapat i-allow no? Sa mga pagpagayon sa mga kampanya sa aton sining mga kandidato bupos kag isa diri liwat kini pasay sa aton sining Comelec Provincial Officer si Attorney Roberto Salazar nga ini nga mga kandidato sa national level sinaton kung magpatigayon sa sing kampanya dapat may aragin sila bupos sang permit na nga kuwaon sa aton sining Regional Comelec Campaign Committee bumupons. Hindi ka patagayon sa kampanya kung wala ikaw sa permit o sa approval sa Regional Comelec Campaign Committee no kaysa gina sa mga requirement bumupons nga dapat sundon no sang aton sining kandidato. Here comes sa mga posters bumpos minsan ta makagabi ti mga posters ini na dapat ining mga makabing natom lang unauthorized o mga oversized ng mga campaign materials sa aton sining mga kandidato. Si mga pagtatalanay sila bumupons sining naton hindi masing askina speaker ni Attorney Salazar ato sa Provincial Comelec Officer nga di man siya pagkakita buda nga oversize siya di man siya hindi basta nga talon mo man may mga procedure pa may mga prosedimento man nga idihon naton nga commission election before nga talon ining mga ginakabig illegal all mga oversize nga mga posters no sa aton sino kandidato kasi nabalaan naman sa posters ng aton mga kandidato ang allowed lang sa aton Comelec dapat ang kanakaon ni 2 feet by 3 feet lang no 2 feet ang sangkad 2 by 3 2 by 3 bumusakto na no 2 feet ang sangkad 3 feet ang kalabaon abi amo lang ang authorized na sa mga posters sa mga leaflet bumpon siya gagmay pag ginagani may mga leaflet lagi na pangatag, mga handbills sa mga kandidato, mas gagmay pag ginabong postis mo, tinakita natin, may mga itsura na gani sa mga kandidato natin, no? Nga makita ito, tikalagpad sa mga tarpaulins, no? Sa mga local man or sa mga national man, no? Nga may mga pasabit ng mga tarpaulin sang sini mga kandidato bupon. So, sunod si Attorney Salazar nga kung may haragin man makita nga magkaangay sini nga mga oversized nga mga posters o i-report sa Comelec na i-identify ko din nga lugar na kag himuan ina sang plano no kung paano ina itatalon bombopons prote as earlier so Attorney Salazar gati ining mga kandidato gina-inform na sila no sang Comelec no nga kung may aras na mga illegal posters, kung mga oversized nga mga posters, dapat sila mismo no, magpangkakas sila mga posters kung di na pangsabit. No? As kinaganiti, sa payag ni Pendro Rostata, natin ining mga puno sa kahoy na ginapang sabitan, na ginapang lansangan, na pangsabitan sa mga posters sa mga kandidato, hindi ginay dapat. No? Ito yung pang kakasod mo na. No? Once nga
pati kayo na sa Operation Backlash na ang atong Senate Commission election upod sa pila ka mga concerned government agency, DILG, PNP, AFP, no? Kag iban pa nga mga deputized government agency sa aton nga Comelec. So ang mayor di pumpos nga pangtitakto ni lagi sa mga barangay officials aton. Tigi nagi pamangkot si Attorney Salazar ti maslingta ang aton mga barangay officials deputized hindi naman ubos maligar, hindi man lipod sa publiko. Ati maslingta to mga barangay officials aton non-partisan, na puti makitaan tamay ko balaan ti mga barangay officials aton ti beholden mas mga kandidato bumpons mo. Dennis? Yes. Mati ang tabi sa Torres Salazar kay dako-dako sunog list barangay 39 Subong. Sige. Sige bumpons na po tabi sa Attorney Roberto Salazar. We have already deputized ang aton ng mga barangay officials to help us in the monitoring and of course imposition of the minimum health standards and protocols sa tanan nga election campaign activities of the local government units concerned, especially sa mga barangay officials nga i-deputize naton as manog-monitor kag manog-report sa ato so kaya ang obligasyon nila i-monitor i-impose ang minimum health standards and protocol na in place kag mag-report sa violations sa muna nga conduct sa violations during the conduct of the election campaign activities. Kuan man na nato ma-check man na nato actually may policeman daw and we can randomly check, may taga-Comelec man dira. Of course, we can make a random inspection. Pero of course, kung sila ilagi na report, sirabon sila sa DILG. Kahit isa sa mga ma-require sila sa ila sila is the DILG, which has a supervision and control over them. I-survey ito pa na hindi man niya may magyanda na kakasunta rin yun, of course, he has to craft his action plan, kaya po sa makulod so hindi lang pwedeng discriminate ang aton nga pagwan, dapat planuhan na iya kungkuhan with the other members of the task force on Operation Backlash. So aton task force na, of course, ang chairman dira or chairperson is the election officer. We have as members ang mga taga-DPWH and the PNP or AFP if they have the presence in the municipality or the city. And of course, we can deputize any other government agencies nga pwede naton mahinyo nga mga miyembro sa task force Operation Backlash. So tunan pa nato kung di ng ruta, kung i-identify natin kung sinong kalakason dira mga things that we have to consider before we take action on the illegally posted campaign material. Okay. Kung po sa watang payag ni Provincial Community Officer Attorney Roberto Salazar. Sa muna po po speculate sa itong update gikan sa Provincial Community Office. Ini si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 37 minutos na. Nakaligan sa tak na alas 8. Ang sunog karon sa Southville, sa Barangay 39. Kung nakuha nyo dabla sa Taytay, dabla sang kwan sa tabok sang kwani, sang Jose Abad Santos Parish Church. So amo na ang Barangay 39 kay diri kani maagi sa may before sang Taytay da mo. Going dito iya makabanan sa kwan sa area sang headquarters sa PNP. So ang Southville may suba na tabok niya to isa ka hotel da tapos BCPO sa Piak Pagid. Headquarters. Sige, katsapulan na Bombo Kim, pasudo mo lang ang video ta. Sige, eksakta na si Bumulyan ni Sir Bernardo. Bumulyan, do perte pang klayo, subong, please come in. Please come in, patrol. Yes, sa Bombo Pons, like kita diri subong.
sa FA Henyo, Barangay 39 na Bambupon kung sa diin no ang sunog diri nagaluntad. Kung makita naton diri Bambupon, nagakalabuan pa ni ang tao kaya sa subo aso patayon pa sa gyapon sini sa pag-control. May kalayo pa Yes, aso pa kani Bambupon. Ini ang residential building Bambupon. Suno sini sa Tag-iya, sa Tag-iya kung nasa batas ang Tag-iya si Sir Charles Pamuso Bambupon. Nung ari ini sila sa babaw sang balay nagapungko. Nakibot na lang ini siya nga karab-karab ang ilang balay pero sa iya sa may likod sang balay gid ini ang origin o kon ang halinan sinisang sunog Bambupon. So, mini sila sa sulod sang panimalay kaluyan Bambupon sa kagwa man sila nga wala sang casualties o kon injured diri sa nga yara sa sulod sang balay Bambupon. So, at sa subong padayon ang pag-control sang Amity kada Chamber Bureau of Fire Protection sang sunog Bambupon. So, sunogan sini kay Sir Charles nga may na-save lang ini sila nga mga documents, wallet, kag personal computer nga ginagamit niya sa home base sa Bambupon. So, subong no, kung makita nato nagatupok pagid ang asuha sa Bambupon. Sabi pang kalayo, kadako-dako pa Bombo yan, no? Yes, correct ka Bambupon. Kaya ini ang sababaw nila sa pila pa lang ni kuno kabulan na nakayo ang ilang panimalay. Okay. So, di na sa dampi na sa Southville sa may Gadsang Suba na? Bambupon? Sa Gadsang Suba na da? Kata sir, may suba na di sir? Suba na to ang kapunta sa kuan kambing palayo. May suba, Bambupon, sa may tambing sa nga balay. Sa tabok niya na to, sa tabok sang Suba, amo ng isa hotel, diba? Luxor, tapos BCPO na to? Yes, sir, lapit na din BCPO, no? BCPO? Hindi. BCPO daw din daw? Tabok? Bambupon. Sa piyak, Bambupon, nasa tabok. Yes, sa may plaza. Sir, diri sa kagina din yung balay ganyan, sir? Parang sambilan da mo? Sambilang wala man na dalahig. Why man? Alam mo, sir, mga pilagid ka balay ang nasunog? Mga 3 ka balay? 2 ka balay, 2? Pero sir, dahil hindi naghahalin ang sunog, sir? Dito sa may tinupukan na jet nga nga karton, kaya pampukan sa karton mo. May kapalotod, sir? Nagatigang, tapos biniyaan niya mo, siguro rin nakop sang kayo ang iyang karton na sinumpok. Wala man, sir, may nasamaran dito sa piyak nga balay. Why man? Ano na pangalan sa Tag-iya, sir? Si Jake na? Jake? Jake. Ano apelyido, sir? Ang butang ka ng piligo yan, ano kakala? Sa Bambupon, no? So, nag-asantog din ang kay Sir Charles, kaga kay, ano gana pangalan to, sir? Jonathan. Kay Sir Jonathan nga pahayag, kay kaginas ang gapungko, kaya si Sir Charles, dira sa residential building mismo nga taas, wala ba kung makita natin sa video, amo ina Bambupon, ang grabe, gidya ang kalayo, kay ti mataas, kay mga light materials, ini ang sa kwarto, nga gamit to hardy flex, pero may concrete man ini nga lakot, o ka na mixed materials, sa sini Bambupon. Bambupon? Go ahead. Yeah, so mixed materials, ini ang nasalbar lang gini nila, so ang ilang mga bayo, ni sa nagala, sunog, gidra kagiban pang gamit, ang ginasalbar, ang mga importante nga dokumento, ang wallet, nga mayroon nga kwarta, kag ang personal computer lang gid, kaga sila, ang panaog sa hingagaw, Bambupon, kay kagina, amo to may nagatig-ang galit sa likod, sinesang balay, kag may mga karton nga gamit, ini kaginbayaan naman galit sa nga Tag-iya, so, delikado gid diri daan Bambupon kung wala na hingagaw sapod daw laban-laban gid guro kay kung makita naton diri ang sitwasyon Bambupon sa grabe ka ikit-ikit man diri ang panimalay which is no kung puro ni light material sa dasi gini maglamon na Bambupon kung wala mahingagaw sinisang Bureau of Fire Protection. Okay, sige, no? Kay may ara man na subdivision pero layo guro ka mo sa subdivision nga na, no? Sa 39? Sir, lapit na di ang subdivision na yon. Aron tiyak na mo? Para na sa piyak Bambupon, no? Sa piyak lang sinisang Henyo street na diya Bambupon, naka-plaster ang nagluntad gid ang sunog. Okay. Dira ka mo nagliko bumilya, no? Sa may before sa approach sang Taytay bla sa tuo, dira ka mo nagliko? Yes, correct ka Bambupon. Okay. Sige. Na kwanta man, kamusta? Damo ang bumbero ta full force man subo kay daw ka matyaga ko ang dalan daw ka gamay. Kitid ka tama. Kaya kitid ka tama Bambupon sa which is hindi mayo ka penetrate yun ang salakyan kay sa may sagwa pa lang bala Bambupon may nagaparking ng mga salakyan, mga motorsiklo, tricycle which is kabudlay gid ri magsulod sang bombero pero kaluyan sa Bambupon gisige pa sila operate ako na
sa sunog, no? Patay diri sa mga kalayo kay tinuga sige pagid aso ang sulod sang balay sini Bombo Ponds. So, why man sa report nga may na-trap dito sa sulod? Wala man may na-trap, sir. Why? Wala man na Bombo Ponds. So kaluyan nga wala may na-trap, wala casualties kag wala injured na Bombo Ponds. Okay. Sige, no? So, anyway, ano sa paglantaw mo daw kay sa aton nga live feed diri, dumay nagapula pa, kalayo pa ni? Bombo Ponds, so ini ang nagapula sa likod. So, ang nagapula sa likod, nakalayo ka na? Wala naman na Bombo Ponds. Wala na? So, ano na daguro sang salakyan. Yes, reflect sang bombero. Salakyan ka bombero, Bombo Ponds. Pero arapan sa gyapon, ang Bureau of Fire Protection kag Amity Chamber sa maya sulod sang balay kay daw nag-aasro pag Bombo Ponds. Oo. Okay, sige. Anyway, tiyan mo na. Ang pasamatan ta, no, kaya sa may na-trap, pero ti masubo ini kay gabi pa, na-disturbo sila da, kag I'm sure, hindi gini sila katulog kay na dulaan sila balay. Yes, amo gani Bombo Ponds ang tag-iyagit siniginan daga lumpat-lumpat at sa kay pila pala ni kabulang bag-o pagani ang sinog sinaw-sinaw pa ni Bombo Ponds kag nasunog niya, no, kay hindi man iligid sa ila halin ang sunog pero dito yes ilang atupad balay, no, na ulamid lang ini sila ya Bombo Ponds. Okay, sige bumulan i-continue mo lang na aton yung Facebook live, no, kay para sa mga viewers naton. Thank you kid sa saning mga information. Yes, sa Bombo Ponds, live kita diri subong sa Barangay 39, ini si Bombo ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo. Sige, salamat sa patrol. Bombo Lianisil Minardo, no, sa din magkabananti, ini sa Barangay 39, no, Southville. Ang ining nasambit yung magkabanan nga sunog, nga nagluntad, no? So, balatan ako ron ang consolidated nga report sang patrol. Di mo ginimla, no? Kung sa initial na ton nga pagkuha sa impormasyon dito, nagtigang sa kuno, no? Tapos di daw pinabayan. Hindi tagit pagpabayan ang aton nga mga kuan bala, no? Nga mga ginahikot da. Especially ko sa kusina, no? Nga nagagamit kita sang klayo bla, no? So bantayan ta gina sa Maymar ay riban nga ginasanad lang ang kuan, ang mga ang malulutuon kung ano da, no? Tapos bayaan mo obra naman sa iban. Kung nara ka mo nagaluto, hindi na ka mo maobra sa iban pa. Amo na lang na ang tutukan nyo kay ti sa kadelikado. Di ba? No? So budlay na. So gabi pasubong, ti may initial, no? 3 kabalay ang nadulaan o kung ang ginlamon, no? Sang kalayo, sa corrected. Sorry, 3 kabalay, no? Sa didri ang ginlamon sang kalayo. Sa barangay 39 diri sa may syudad sa Bacolod. Kwenta ni Buwas, may kuha naman, pinauna-una naman sila kadto tong mga nagapapili, bla. No? Tapos promisa naman to, no? Tagaan na dayon, no? 2 kwarta mo na, may kung eleksyon lang, no? Kaya kung may masunugan, nagapilila sila yan mo, no? Pero ti ang syudad ya, insigida, ara ginaya. No? Ano man na, nang suno, kung kanon, hungdon mga kung sa hindi, no? Ang syudad matagin na. Basta totally damage, automatic, 10,000 na, no? Ang partially damage, 5,000 pesos. No? So, tigagwa magling kwarta sa politiko kung eleksyon na. That's why nga ti daw, although masubo nga madula ang kabalay, pero daw karasig labla kay ti insigida. Ara dayon inarak-arak ang mga bulig. Tani sige-sigihon tani, no? May eleksyon na kung wala. Nataon to ko sinong politiko ang mabuslot ang bulsa niya, sugid lang. Tapos eleksyon magdalaog. Dili mo man ni makita ganing landong nas ni. Di bla. Bisan ni labo mo nas bato, amo gin mana, no? Tapos eleksyon wala ka sa may makitaan nga landong nila. 45 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi diri sa aton sa nga palatuntunan. Di man sa aton sa nga pagpalagad. Doon na delayed ang aton nga interview, no? Sa Attorney Jubac Sorte. Sara na sa to, no? So i-call abi siya kung pwede pa siya. Para nga makwaraton, no? Ang ining magadlagko mga impormasyon niya makabaran. Diri karon sa aton sa bansang Bombo Radio Bacolod. Kagabi sa Talk to the People, no?
ni President Rodrigo Duterte after nga ni siyang gina-isolate sa first nga appearance niya kagabi, no? Kaya close contact siya sa iyang timbang sa balay nga nag-positive sa COVID-19. Nag-positive sa iyang mga kabaranti isolate, no? Ang ining nasambit iya mga kabaran nga mga close contact, no? Ti isa na dira si Presidente Rodrigo Duterte. Kagabi ipahayag niya nga ti wala sa kunusang suportahan nga kandidato, no, sa pagka-presidente. Ti basic first time ini naman, no, nga matabo nga wala sa sang suportahan ang isa ka outgoing president, no, wala sang suportahan, no, nga presidente sa palabuton sa niya nga Mayo 9 eleksyon. Di kon matabo, no, sunalibre sa no, do programa ta, no, sunalibre sa kaya ti do puro na sila mga Mayo ba subong do naglain ng huyop sa ngangin now daw dayaw porsyon now, no, kaya nagapatapos sa termino pila na naka bulan, no, February, March, April, May, June until June 30 pa siya mo, no. June 30 pa ni siya makabaran, no, si President Rodrigo Duterte. Ti pungko, no, ang bag-o sa rin makabaran nga administrasyon, July 1 na, no. So, by 12 noon, sa June 30, ti out ni siya, no, sa iya sa rin pwesto bilang presidente sa pungsod Pilipinas. No? So, standby sa kay Attorney Jomax Ortiz, no? So, ipabati talang gid ang porsyon, no, sa iya sining pahayag pero karon ni goro entrada nato niya. No, welcome tanay sa Attorney Jomax Ortiz sa piya ka linya. Attorney, may gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Mayong gabi, Bombo Ponce, sa ato ni Ramaukod ng Tagpalamati. Good evening. Yes, Attorney, no? So, pasensya gid kay medyo damo nagsunulod nga mga balita ali pagina dito sa Manila kag subong sa sunog naman sa bahin sang Barangay 39, no? Attorney, gina-discuss ko diri, no, payag ni Presidente Rodrigo Duterte gabi nga way gid saya ko, no, sang suportahan nga presidente sa nga magapadaga presidente sa Mayo 9 nga eleksyon, no, ang aton nga piniliay kag daw ti daw gindayaw niya gayud diri, no, nga saling niya ti daw mga maayo man isla, no, saling ko do naglain ng huyop sang hanginaw o subong ti ari portion sang iyang payag. Patian nato na attorney, no, standby ka dira si President Rodrigo Duterte sa Talk to the Nation niya gina kon kagabi diri sa Bombo Radio. Almost all of the candidates in one way or the other communicated to me na makipag-usap, hingi ng suporta. I may in the end, if I see that it would be my advice and maybe endorsement would help kung kailangan. But at this time, I am saying that I'm not supporting anybody. Gusto ko kasi maglabas na puro ko kaibigan. Unless there is a compelling reason really for me to change my mind and decide to support a candidate. But until now, wala akong nakikita na danger. May iba kasi dyan na may ideology ang nakasabit we are fighting a war that has been going on for the past 53 years. And we do not want to exacerbate this situation by electing a president who would but hindi naman but to compromise the interest of government. It need not really be a strong support militarily on the other side. Okay. So, portion na sa attorney, no, sa payag ni President Rodrigo Duterte sa iyang Talk to the Nation kagabi, no? So, kung matabo, first time ining ang outgoing president, wala sa suportaran nga kandidato sa pagka-presidente, attorney? You must remember, Bombo Ponce, no, sa aton dira maukod ng Tagpalamati, nga ang style ni President Duterte amo na nga daan, no. He may not be saying nga para siya kay Bongbong kay Sara
Pero magmo nga ang mga Duterte loyalists, sila ni attorney, ang iyang spokesperson, sa una si Roque, si Panilo, si Gadon, ti mamangkot ang pumuluyo, sinopdan ni nila. Nagupod sila, of course, sa tandem ni Bongbong Marcos kag ni Sara. You can read between the lines kung ano ang buot silingon ni President Digong. The fact alone, nga ini sila nag-alay o nag-align ang ilang pagdalagan sa kay Bongbong Marcos kag sa kay Sara Duterte, anong buot silingon? Ini arwi siye nga ila-ila lang niya ni Roque nga mag-upod ya sa kay Bongbong o mag-upod sa iban nga kandidato. May rason inaya nga nag-upod ang iya nga loyalista sa kay Bongbong ka sa kay Sara. Arwi siye nga ang pag-join nila sa tandem, si Sara lang niya ila updan pero si Bongbong ya hindi. So I think medyo balik awot da. So gambal na si President Bong. Kadaw-kalaw ay naman siguro ang baon niya nga maupod siya kay maupod ang pumuluyo kay Bongbong. Pero the point is, ang tatlo ni o apat niya nga mga loyalista at tuya kay Bongbong kag Sara are we saying mapariyo naman isang una nga nagdalagan sa presidente, gali kay nasuporta ya si Bongbong, hindi kay si Cayetano, no? So buong laulain naman sa vice president naman siya, pero sa presidente lain gali si presidente si Isko Moreno, si Ping Lacson, we still do not know. So Bongbong Pons medyo ini siya dako ini nga palamong katanon. That's why this is the first time sa history sa politika nga daw amuni ka exceptions tan. First initan nga kalatabo at the first sa Philippine political history. Imagine, first ang ruling party wala sang kandidato nga presidente. Ikadua, ang aton nga presidente, while he is saying is not for wala siya sang gina-endorso, pero ang iya nga mga lilista ara sa kay BBM sa kay Sara Duterte. That's why nga kung ihambal yan na mga ginman nga si BBM, ginkaon niya naman to istorya yang sa naligad nga si Bongbong medyo may pagkaadoy kag wala sang agi, no? He becomes now inconsistent. So it is better for him nga hindi na lang anay mag-endorse kung sino da. But ang importante lang dira iya nga ang iya nga bata nag-upod ya kay Bongbong Marcos, that is enough. He doesn't have to endorse somebody for president when everybody knows nga ang iya bata nag-upod kay BBM. Mabalik awot man na siguro nga ang bata ya to kay BBM, dason ihambalon niya nga suportaron niya si Isko Moreno o si Ping Lacson o si Manny Pacquiao. So nagbalik awot na. That is why it is lesser damage kung wala sa sang i-endorso nga presidente, Bongbong Pons. Okay, so tingaling kay lawig pa man niya, no? Hindi pa niya mapaktan. Base sa Abril, kibota may i-endorse bala siya, no? So ubagati ang tao daw ng immune naman ni sa style, no? Ni President Duterte, attorney. That is why, hindi man katingalahan, Bongbong Pons, nga si Bongbong Marcos sa interview sa kay Jessica Soho, why siya mag-upod, no? Kag sa debate, wala man siya na siling magdebate tanan dulungan, hindi siya. Again, ilan niya nga political strategy. Kung nakita mo nga daw it is more damage kung mag-intra ka, then why should you join? In the same way, nga ma-endorse gid si President Digong sang isa ka kandidato nga kung endorse siya medyo nagbalik awot na. It is better for him to keep silent so that ang damage control ini siya Bongbong Pons. It's because nga during the past few months nag-criticize siya kay Bongbong. Kag dira mo makita nga si Bongbong Marcos why sang gina-retort, why siya nag-retaliate, why man siya sang hambal nga against kay President Digong. Inbato niya lang amo ng style yan ni Bongbong. Kag makita mo si Bongbong, ang iya style nga wala siya naga-criticize. So siguro part iniya sang ilang nga game plan, part ini sang political strategy nga while the other candidates
nagahambal sang malain, may nagtawag sa iya nga sinungalaya Bongbong. On the other hand, why gid siya yung magbalos? May anybody, not against Pacquiao, not against Ping, not against Orbigoso, not against Leni Robredo. So that is his style of running for president. Na as much as possible, gina-avoid niya na hindi siya maghambal malain sa iya nga panguntra. Bumbo Pons? Okay. Dumaguso, gurong na namin mo, attorney. Yes, so, si Iskop. Dumaguso. Isa pa, no? The attorney, no? Last ko na lang siguro, ano? Kaya gina-budget ang oras na. Siling niya, nga nagapang-impake na siya, no? Sa iya nga mga gamit, no? And, hindi ko di gani nga, yan rin lang, sana ko ma-report sa kuwanam, kanto-kanto na ko sa Malacanang. Pero, sa ato na konstitusyon dapat, no, ang patapos man nga presidente kung during your term, kaway pa natapos, dapat ara ka ginaya sa Malacanang, no? Kaya may turnover pa na nga matabo, no? Sa last day na sa June 30, no, attorney? Why man da actually Bumbo Pons mabutang gid sa konstitusyon nga ang official residence sa atong presidente Malacanang gid, no? By tradition kag practice, ang Malacanang ginhimo ni sa tiyempo pa Bumbo Pons ang Espanyol mo. Mga 1700 pa lang ara na ng Malacanang. Gina-renovate lang during the time of Imelda Marcos. But ang Governor General sang Espanyol sa una, sa Malacanang nag-star. Pag-abot sang Amerikano, ang mga Governor General sang Amerikano, drama nag-star sa Malacanang. During the Commonwealth era, during the time of Manuel Quezon, Malacanang man ginaistaran. So ang halos tanan nga presidente, dira na nag-istarya sa compound niya sa Malacanang. So kung magdesisyon si President Tigong nga niya hindi ko anay sa Malacanang, balo ka for health reason, mas mayo nga sa Davao ko anay. So pwede man na, kaya there is nothing wrong, wala man sang provision nga mag-tiner siya sa lain nga lugar, although security-wise, secure dia kayong Malacanang. But then again, exceptional case ini siya, tungod nga ang health ni President Tigong, mas pakamayuhon niya nga magtiner dito sa Davao. So, to me, iyan na nga siguro nga prerogative, although ideally, mas mayo ginman nga ara na siya sa Malacanang star, kaya mo na ang atong set of the executive branch of our government, ang Malacanang. Pero, iyan naman ang diretso siguro, ni President Tigong nga makadto lang siya da kung may lubrahon, pero kung iban nga adlaw dito siya sa Davao Bumbo Pons. Again, this is the first time naman sa aton nga Philippine history nga here is a president who doesn't want to live in Malacanang, rather imo niya second Malacanang niya ang Davao City. Bumbo Pons. Okay, no? So amo ni siya. Why magisa na barangay sa manaog na ko sa pwesto by March sa kalipay guro sang Vice President That's why Bumbo Pons intindiyon talang si President Tigong kay he is the oldest president mo. Siya lang at the age of 72, 73 siya nang pinaka tigulang naton nga presidente. That is why kung ano ang kung maayo na Bumbo Pons siya nga dapat sa Davao siya litit be nga tagaan ta siya ligwa nga dito lang siya sa Davao, kadto lang siya sa Malacanang from time to time. Pero tani kung ato siya sa Davao, tagaan niya man siya si Leni Robredo nga siya lang anay star sa Malacanang, Bumbo Pons. Pwede bala na? Siling niya, why ko siya gani at tagal nga posisyon na ba sa ni kabinet nga posisyon si Leni Robredo. Niya kung why siya sang kabinet nga posisyon, dahil lang siya na sa Malacanang, Bumbo Pons. Why man na isang diferensya da? After all, ang compound sang Malacanang, pertida kadamo-damo balay. Niya, aray pagpakita for the last time, antes sa kumanaog sang akon nga pwesto, atagan ko man importansya si ang akon nga Vice President. Kag first time naman ini nga ang Vice President siya ara sa sulod mismo sa Malacanang because the President will transfer sa iyang residence dito sa Davao City. Bumbo Pons? Okay, sige. At least muna yung mga punto lang nato na. Anyway, attorney, thank you gid no sa siring nga mga share mo man nga opinion diri sa aton nga matag Permati. Iban nga mga topiko guro no pabuwasan nato nina. Attorney, thank you gid. Good evening.
Salamat man kag mayong gabi sa tanan Bombo Pons. Okay, Attorney Jomax Ortiz. Sa din mga kabanan. Actually, kaya napat na nag-sit sa alas 7 midya, no? Pero doon na delayed kita. Kaya may mga giningagaw magkita mo, no? Unahon tag ito, ya. Sige lang, Thank you, Attorney, for your patience of waiting. Dari sa aton sa nga mga kauturan, no? So, ti mo na sa, so bantayan ta. Kay ti, kuno subong wala, pero basi, kung ara na, magilapit na ang eleksyon, ti ara man as gyuro, pati magkamo. Siling sang kilala ko, huo kung sinini, lamasan pa pati gid siya, no? Kag si Sir Errol Libuon. Pati na kami nga malain siya po na ang iyang statement pag lapit na ang eleksyon. Who knows, no? Base endorso ni Pacquiao, base endorso si Leni, BP Leni, base endorso si Senator Pacquiao, Senator Ping, Mayor Isko, no? Ti base pa magituon nga Bongbong Marcos man ang tupaan niya sa ulihi. Endorso niya. Kunti grabing tao to sa Pilipina rin, no? Okay na sa ilang proclamation rally, no? So ti kanya-kanya mga estilo ini, no? So balaan ta na sa eleksyon. Punta sang indelible ink mata Japon magsuktanay sa Mayo 9. Oy, 3 minutos na nakaligid sa tak ng alas 9 sa gabi lang ang natsempo naton. Standby na kamo sa Santos ng Rosario. And then masunod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Martes na kita subong presentasyon ng mga kabanan sa aton ng pagpanagad pizza 8 sa bulan sa Febrero 2022. Alagad Bombo Ponsis Pino, nagpasalamat sa popura pagmati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig.
kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases: unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen.
Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansan sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawa ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nga gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios,
igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maay. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sang imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamanandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group.
We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahe ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo, Philippine Standard Time, 44 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Martes, pet sa 8 sa bulan sang Pebrero sining nga tuig 2022. Kag sining nga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on, tub-tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Sa nagapanguna naton nga mga balita, opisyal na nga nagsugod ang campaign period sa national candidates. Kaga subong nung adlaw nagpatigayon man sang ilang tagsa-tagsa ka mga proclamation rally ang mga presidential kag vice presidential candidates. Nagapatigayon sang proclamation rally siya Vice President Leni Robredo kag siya Senator Francis Pangilinan sa Magsaysay Avenue, Naga City. Sandaya Senator Panfilo Lacson kaga Senate President Vicente Soto III naman ang naghiwat sa ilang proclamation rally sa Imos Grandstand sa Cavite no kainasang hapon. Samtang nagpatigayon sa proclamation rally sandaya Senator Manny Pacquiao
kag Congressman Lito Atienza kaina sang hapon sa hometown no ni Pacquiao sa General Santos City. Si Mayor Isko Moreno Dumagoso kaupod si Dr. Willie Ong ang nagpatigayon sinigil mga gabi no sa Kartilya ng Katipunan o kon sa Bonifacio Shrine. Sandaya presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag si Mayor Sara Duterte ang nagpatigayon sa ilang proclamation rally sa Philippine Arena no, Ciudad de Victoria, Santa Maria, Bulacan. Kung sa diin ginhangkat to ni Mayor Sara ang mga Filipino nga protektahan ang iyang running mate si Bongbong Marcos nga nagapangatubang sa karon no sa disqualification petitions sa COMELEC kag ginaligar nga assassination try kay may nakabaton ini no sang pila ka mga death threats. Samtang nagpatigayon naman sandaya labor leader Leode de Guzman si Calyode kag ang vice presidential aspirant nga si Walden Bello sa proclamation rally sa Bantayog ng mga bayani sa Quezon City. Sumiyara man sila no sa live stream nga ginpatigayon sa ila tagsa-tagsa ka mga Facebook page kag sarang nyo man ang matchekyar no agon nga mabatian nyo man ang mga ginpahayag sang inyo nga mga suportahan nga kandidato. Ay na aga pa may nang libot na didto sa may Puro Carvic no may ara na bala sang megaphone ginasinggitan ang ilang nga ginasuportahan nga presidente kag ang mga platform sini. So first day pa lang ni Nola uman ta nga magapadayon na magawaswas na ining mga national candidates kag ang ilang mga supporters sa pagpangampanya samtang nagahilapit ang eleksyon. Santo sa COMELEC Resolution number 10730 ginadumilian no ang pagpangampanya sa Abril 14 kag sa Abril 15 amo na siya nga Holy Week na siya mga kabombo no. Monday, Thursday kag Good Friday subong man sa Mayo 8 kag sa Mayo 9 night before the election kag ang election day mismo. Diri sa lokal no nakaalerto ang mga kapulisan nakahanda na sila kag ginahulat na lamang ang dugang direktiba nagikan sa COMELEC sa pagpatuman sang mga pagsulundan sa campaign period. Padayon man nga nagahingyo no ang aton nga mga otoridad partikular na ang task force disiplina diri sa syudad sang Bacolod nga sundon gid ang mga health protocols especially kung may magkadto ding nga national candidate bala kung kaisa no kaya nagapangampanya sila so nagakadto sila sa mga probinsya sa mga syudad kung kaisa hindi mapunggan nga magdagsa gid bala ang mga tawo ang mga supporters. So magsuksok gid dapat no sang face mask as much as possible i-observe gid ang social distancing kaya kung makitaan ta nagaamat-amat na nubo ang kaso no this month kabudlay kung magsaka na naman liwat. Padayon man nga nagapatigayon sa pagsinapol no ang COMELEC kag ang NOCPO Negros Occidental Police Provincial Office angot sa pagpatigayon sa Operation Baklas sang COMELEC. Natalana sang mga ini nga umpisahan ang operasyon baklas no sa mga illegal nga mga campaign materials kaangay sang mga posters bala nga natapik sa mga hindi dapat tapikan. Pagkasigurohon man sang kapulisan ang seguridad sa mga COMELEC personnel nga magapatigayon sa pagchekyar sa mga illegal posters kag mga paraphernalia nga ginpang tapik bisan diin lang. So diri pa lang bala no mga kabombo sa pagpamilit sang mga campaign materials sa way abi sang pagpangampanya makit-an taman ang kredibilidad bala ang credibility sa mga aspirants no kaya kun wala sila abi nagasunod sa layi kag sa mga pagsulundan subong pa lang gani nga sila ang nagapapili paano na sila karon mangin maayo nga ehemplo no kung sila ang mabutang sa pwesto. So natalana no nga umpisahan sang katapo sang COMELEC Bacolod ang pagbakla sa mga posters o na campaign materials sa Biyernes. Ining mga oversized bala nga mga posters sa national candidates kaya 2x3 feet lamang no ang standard size kag dapat yara sa designated areas. Suno kaya Bacolod City Election Officer Attorney Rivo Sorbito ang mga hindi bala magsunod no sa mga pagsulundan pagatawgan ang headquarters sang mga kandidato kagatagan sang 72 hours agod nga mahukas ini. Sinigid lang mga gabi may nagluntad no nga sunog sa barangay 39 sa Southville diri sa syudad sa Bacolod isa ka residential building ang ginsuguran no sang kalayo kag sa initial nga information 3 ka mga balay ang ginlamon gid sang kalayo. Umayo lang kay wala sang casualties kag wala sang nasamaran.
ang gintunaan napabayan nga tinigang. Syempre wala gid sang may luyag nga masunugan no apang pahanumdom lang gid nga mangin extra careful gid kita mga kabombo, mangin vigilante gid especially kung nagaluto bala hindi tagid pagpabayan. Samtang ginapanawagan sang City Social Welfare and Development Office sang syudad sang Silay ang ginikanan sang isa ka lapsag nga babayi nga gin-endorso sa ilang opisina sang tinalikdan nga Disyembre 6 tuig 2021. So ining lapsag no makita nyo mandara sa aton nga Facebook Live may picture mandara nga ginhatag diri ang DSWD Silay ang lapsag ang mayara sa nga itom nga buhok kag mata so typical no maputi nga panit kag madabo nga balahibo sa tiil kag kamot. Gin-post naman ini no sa aton nga Facebook page ang baby ang nasambit nga lapsag ang ginaaligar nga ginbilin sa sagwa sa nga isa ka balay sa Jose C. Lacson o kuna Jose C. Locsin Street Barangay 5 Silay City sa nga Disyembre 6 tuig 2021 alas 5 sang kaagahon. So kung sino man ang may ihibalo, sinino ang mahimo nga makigangot o kung magpadulong sa opisina sa nga DSWD Silay City o kung magtawag sa numero nga 495-2483. Sa liwat no, 495-2483. December 6 pa siya galigin bilin sa mga duha na kabulan ining lapsag sa kustodiya sa nga DSWD Silay. Ahay, sino man ining ginikanan sinino, mabatas nyo man ang inyong nga bata. Makaluluoy bala nga magdako ining bata nga wala sang ginikanan. We don't know the reason kung nga nahimo ini sang iloy no. Apang kung tani, kung hindi nyo gali mapanindugan, tani wala nyo ginhimo. Actually, gin-post naton ini sa aton nga Facebook page. Kadamo sang naga-comment, kadamo sang mga luyag bala nga mag-adapt kay naluoy gid sila sa bata. Abang syempre, lain gid ya kung tani no, kung biological parents gid bala, we don't know the reasons basi ginbilin man nila kay hindi nila masarangan bala nga mahatagan sang maayo nga kabuhi. Apang tani, wala ka mo nagpatuga-tuga kun i-abandonar nyo malanggali kung magwa na. So amo na no, nagapanawagan gid ang DSWD Silay sa kung sino man ang iloy o kung amay sini nga makigangot kamo sa ila. Subong adlaw nagbiyahe na ang 11 nga modernized jeepney diri sa syudad sang Bacolod kag ginchekyar nagsakay gito no si Bombo Lianizil Minardo aton karon na kuhaon ang iyang eksperyensya tuhoy sining modernized jeep kag kung ano ang reaksyon man no sang undok sang United Negros Drivers and Operation Center kaya nagaplano ang mga ini nga magpatigayon sang untat biyahe. Maging patigayon man nga drug by bust operation ang Bacolod Police Station 2 kung sa diin isa ang arestado. 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkero na mga balita ang natipon sang patrol kay Bombo Lianizil Minardo. Bombo Liani, please come in. Yes, Bombo Jairi, isa ka semana nga untat biyahe, no? Ginawa planuhan subong sang undok o kana United Negros Drivers and Operator Center nga magapatigayon sang tubtob 5 at tubtob 5 ka adlaw nga untat biyahe sumugod sa Marso 16 Bombo Jairi, no? Sa sugod sang kamay na period para sa mga local candidates. Suno sinigani Bombo Jairi, no? Kay Secretary General Diego Malacad nga ang tuyo sinisang nasambit ang plano nila Bombo Jairi isang pukawon sini ang nagpirma sa City Ordinance 966 series of 2021 kagalantawon ini nila kung ano ang mahimo sini sa syudad nga maakomodar ini ang mga pumuluyo kay tanawon naton sini Bombo Jairi no ang sitwasyon kung mag-isa ka semana nga maguntat biyahe pila naman ka mga pumuluyo residente sa Bacolod City sini ang mag-suffer kung magpinitensya naman nga mangita sang ilang salakyan. Hindi man tanan na Bombo Jairi nga mga pumuluyo diri sa may syudad sa Bacolod is may mga private gid nga salakyan no. So kay ang diri sa aton no mga laban pa ang mahambal nga pigado kaysa sa may mga sarang-sarang Bombo Jairi no. Sunod sila kay Secretary General Diego Malacad, ginatipon pa nila ang mga tao sa simbahan, mga abogado nga nagauyat sang ilang mga kaso, sa mga human rights lawyer, kang iban pa nga mga dalagkong operators diri sa maya syudad sang Bacolod. Agod ini magapatigayon sila sa Unity Forum o kana Transport Conference. Agod nga magadihon sa position na papers ni sa natalana nga igasumiter sa House of Representatives sa Bombo Jairi no. Agod nga mapaiway ni ang full implementation na Bombo Jairi
Jerry. No, sunod sinigani kaya Sir Diego Malacan nagapanawagan gid ini sila kay Mayor Bing kag sa diri sa local government unit nga kung pwede makakandak sila liwat sa isang conference o na forum sini sa nahanungod sa programa sini balaha sa Bombo Jerry sa nga angot man ni sa modernization sa nga jeepney no, which is ang patigayunan nga pilot diri ini nga masobra 3,000 nga mga PUJ paga-islan sa nga modernized jeepney, which is kagina Bombo Jerry na chekyar ko ini ang features bala sa nga jeepney no, ang isa sini ka jeep Bombo Jerry nagabalor ini isang 2.3 million. Which is ang sa sulod so mahambal naton nga ka-comfortable ged para sa bahin sa mga pasahero kag sa driver. Ang sa sulod sini Bombo Jerry makita naton nga foam ini ang iyang pulungkuan color gray, air condition, may fire extinguisher, may yara free wifi, may dashcam, may GPS, may 4 ka CCTV automatic ini ang ilang Bombo Jerry ang pertahan no? Which is kung may magsaka i-push ang button sa nga driver automatic nga maabri, automatic nga masira Bombo Jerry. Bombo Liani, do parehas na sa pertahan sa mga series buses, no? Correct. Correct ka Bombo Jerry. Kaga pag hindi ka na magambal ang pasahero nga para no, mapindot ka lang sa stop button, automatic ma-signify dito sa may driver nga may manaog nga pasahero. No? Ang push button ini nga stop, maga-indicate ini nga may manaog nga pasahero. So automatic maga-alarm ini Bombo Jerry, no? Maambal ang sound sinititit. So, wala siya Bombo Jerry, no? Ma-alarm ini sa bahin dito sa nga driver kaga amo na no nga ga-indicate nga may manaog nga pasahero Bombo Jerry no kaga sunog gani sa driver gina nga na-istorya naton is advantage ini para sa iya pero sa diri sa pagcheckar naton sa may syudad sa Bacolod mas madamo Bombo Jerry ang nagapamalabag sini sa ginahambal nga modernized o kana sa modernization sa nga jeepney Bombo Jerry. Bombo Liani, pila ang plite kung amo ni nga jeep ang sakyan sa mga pasahero? Bombo Jerry sa subong kay wala pa sila tarifa no ang mga driver, ang minimum fare o kanang plete is 10 pesos sa gihapon. Pero i-correct lang Bombo Jerry, so 5 days na ini nga nagabiyahe ang modernized jeep which is pariho lang gyapon ang plete sini sa nga traditional kay sang bag-ong jeep kaysa subong bag-o pa lang man so wala pa man ordinance nga magapasaka sini sa nga plete Bombo Jerry no. Kag ini ang ruta is Eroreco kag Central Market pa lang Bombo Jerry. Isa pa lang ni siya, amo pa lang di ang una nga modernized jeep nga sa syudad sang Bacolod. Madamo naman Bombo Liani sa nga nagsakay diri sa iya so far sa 5 ka adlaw kag pila ang capacity sini? Bombo Jerry ang capacity is 30. 20 ang makapungko, pulo ang nagatindog sini Bombo Jerry. So sa 30 Bombo Liani may social distancing na no? Ang social distancing Bombo Jerry is 20. Ini ang makapungko kung may social distancing. So dako gali. Bombo Jerry. So dako gid siya gali Bombo Liani ining jeep. Malaba ini Bombo Jerry kag ang mga pesas sini sunod sa mga driver is made in Japan. Isuzu ang makina sini kagagin customized ang sang JMC nga brand sa nga salakyan sini Bombo Jerry. So kung lang tawon ta Bombo Liani, makambal kita kanami no sining jeep bala makambal kita convenient gid para sa mga pasahero especially sa karon nga 10 pesos pa lang nga iyang nga plite. So nagapamatok no ining mga drivers kaya kumbaga iislan ang ilang mga jeep Bombo Liani. Pero sila gihapon ang maga-drive galing sila ang magabayad para sa nasambit nga salakyan. Ang good thing is, diri bala Bombo Jerry sa may bag-o ni nga jeep. Since nga kooperasyon, ako na kooperatiba ini Bombo Jerry. Biskan 200, 400 ini ang ilang ganar. Pero may daily sila nga 600 pesos. Unlike sa may traditional nga jeep, nga mag-arkila sila 1,000. Kung maglimpyo sila 1,500, ang 1,000 ibayad sa arkila, ay patughungan sa 200. So ang ganar sa nga driver is 300 lang kung mag-1.5 daily. So diriya sa may bahin, isang bag-o nga jeep Bombo Jerry. So may daily sila ya. Biskan pila pa lang nila benta, kay fix na ina ang 600. Pero may bag-ohon pamandra siguro Bombo Jerry no so hindi pa gina-fix nga sila nga 600 kung nga depende pa na Bombo Jerry sa ilang ipagwa man nga memorandum o kung ano man nga kasugtanan sa bahin sinisang kooperatiba kag sa nga driver. So ining undok Bombo Liani hindi gid sila ya kumbaga nagaplano sila nga magpatigayon sa nga untat biyahe bangod sa pag-implementar sining bag-o nga modernized jeep. So tanan gid Bombo Liani nga jeep dire tanan nga ruta gid sa Bacolod ang magauntat in kaso nga dayonon nila.
Yes, sa Bombo Jairi, 23 karota, diri sa maya syudad sang Bacolod, kung hinali nga maduso gid ini ang modernization Bombo Jairi. So nakita naman ini Bombolyani na ni Sir Diego Malakad ining itsura abe sa nga modernized Jeep Bombolyani. Yes, correct ka Bombo Jairi. So nakita niya na ini kag makahambal siya. Ini bala ang pag-modernize ang jeep is isa ka kiningkoy sa diri sa Maya Bacolod, which is wala naga complement sa terrain sang Bacolod City Bombo Jairi. So karon mabatian man naton ang statement ni Sir Diego Malakad. So Bombo Jairi, nahanugon ini no sa pagplano nila nga pag-untat biyahe, pamatian bala naton ang dugang nga pahayag sang ONDOC Secretary General Sir Diego Malakad. Sir, regarding sini sa pag-aplano ni Sir nga untat biyahe bala sa Bacolod, no nga san-o ni Sir ang posible nga patigayunon, Sir? Actually, nag-istorya pa ta sa mga utod naton sa simbahan, no? Ginalambot ba naton ang nagkalain-lain nga mga simbahan, mga sektor. Pagtiga-istorya pa man kami ni Mambit, ni Sir Albert, kay Ninong GC, kung saan na siya namon isit. Yes. Pero ginahatag namon ang oportunidad sa local government unit kung willing pa sila mag-dialogue. Kay ang ining nga awayan, ari na na direct na ni sa LGO, kay tungod sa Republic Act 11494, nga gindumili anay ang pag-phase out, pag-intervene sa mga modern jeep, mga pagpasulod na sa mga co-op corporation, gindumili anay. But then sa last January 12, 2022, may seremonya nga natabo sa NGC atong pag-endorsar na sang local government unit through Mrs. Jill Ramos ang CTDO, Mr. Consial Dindo Ramos ang Committee on Transportation, at si Mayor Dingid yan nag-endorse nga ipasudlo na ang mga modern jeep sa Bacolod. Kaya sinanglano nila nga mangin pilot area kag dungog sang Bacolod noon nga nangin Bacolod business-friendly cities in, I think, all over the Philippines. Yes. Pero wala nila makitaan nga may nalapakan ng mga sektor nga naging kabahin sa Bacolod for almost decades na. Like sa amon, dekada na kami, di ba lang nga nag-servisyo, ang mga bata namon kung lang taon mo na, nagpolitiko na, nagmaestro na, nagpulis, nag-army, nag-broadcaster, nag-reporter. So, lantaw naton ang nabulig bala namon ang ipot namon nga nag-uros wag man gawa ang Bacolod, but then sining times ang eleksyon nakibot kami at dahil hindi gidya nga nasubuan kita nga Nulisdan City Mayor ang nagkampanya kag nag-endorse sa total nga modernization program kag pag-phase out na sa amon. Yes. So Sir Diego, ano gini ang goal o kon ang tinutuyo sang nasambit nga plano niyo, sir? Well, amon ginapanawagan, no, kung nadalatyagon pa ang mayor sa mga saing figures ng mga driver, kagkabayan sa Commerce and Industry Ministry, ayo kami nga kung pwede i-recall, anay, kag i-review ang endorsement kay ang City Ordinance 966 Series of 2021. Yes. Kaya para makapatawag kita sa mga public hearing, public consultation, ipatawag natin ang mga stakeholder. Kaya ang amon na ginakiter na pasahero, like isa ka jet, kung mag-20 passenger na siya, composed of media man, broadcaster, vendors, estudyante, workers, professional, ako na sa amon pasahero. So, hindi siya pwede nga i-neglect mong iyang right na magpili isang salakyan bangod sa sininga ordinansa. That's why gayo kita sa mayor, no? Way pa man ta kampanya, sa March 16 pa man, kasi pwede kita makadialog kung ano pang pwede natin ngayon mo na ma-interpinar anay ang mga stakeholder like sa amon ni Mambit, Ninong GC, sa amon din sa Undo, kasi iban pa nga mga transport group like sa mga Tatsmob, sa Akaida, Pilumina, kaya para malantaw, tabalang pinaka-immediate na solusyon kung kinalano, nagibala nga i-modernize na ang salakyan sa Bacolod while nga nag-observe kita sa pandemic, na-observe kita sa halit ni Udit, kasi nakita natin nga grabing katigadon kagutom, even ang balonggay kag kapaya sa mong recover pa lang. So kung patyon mo nga amon industriya, ang taga-punta Taytay, hindi na nakasakay na sa salakyan, kaya karga siya kasag kag pasayan. Ang banago natin, gakarga isda, ang alangilan natin, gakarga manok kag mga baboy. So mga moderno na natin salakyan. So sir, ano ini ang pagtanaw mo sir, no, sa propose ni balang nga programa sa isang syudad diri? Well,
copy-paste na siya. Actually, balaan naman kung eleksyon, dapat i-akomodar mong national government para ilan na yan. Pero wala kami gaupod sa politika nga balanon. Kaya after election, kami ang mag-servisyo man Japon sa pumuluyo. Pero bangod sang hindi mayong nga proseso nga wala sang public hearing kag public consultation, madula ang aton industriya, madula ang aton mga traditional nga jeepney, madula ang almost 3,887 kasalakyan kang imulos ang modern jeep nga almost 1,096 lang kabilog sa 23 ka mga ruta diri sa Metro Bacolod. Bamojay. Yes, nabatian natin ang pahayag sang ONDOC Secretary General nga si Sir Diego Malacad Bambojay, no? Which is ini nagaplano gid sila sang isa ka semana sini nga pag-untat biyahe diri sa may syudad sang Bacolod, no? Para mapukaw ini ang atensyon sang local government unit Bambojay. So ang mga pasahero man gyapon Bombolyani no ang pierde dire kung na magpatigayon sa nga untat biyahe kaya ba makaluluoy gid ining mga wala sa lakyan bala Bombolyani nga maga-commute no. So kung tani may suryahan gid ini anay nila sa nga mga opisyal bala diri sa syudad especially ni Mayor Bing no kung anong maayo nga himuon ipaintindi be sa isa kag isa kung anong para bala sa ikaayo no sang aton nga syudad kay kung tulukon ta ining modernized jeep bala Bombolyani convenient gid siya para sa mga pasahero no. Yes, correct gid Bambojay. Kaga amula ni ang dapat klaruhon ng di Bambojay kung paano ini bala maka-acquire sini ang mga jeepney driver which is ang mga 3,000 ini sila kabilog tapos ang ibutang lang diri for pilot no sa may syudad sa Bacolod is masubra 1,000 no kung ano ini ang sitwasyon nila kung ano ini ang status ni sa bahin sa nga driver kag sang salakyan nga modernized jeep diri nga ipasulod sa may syudad sa Bacolod Bambojay. Mula na galing Bombolyani kay may mga driver gid nga mawadaan gid sa nga palangabuhi ano kaya kulang pa ang salakyan sa karon kag kumbaga mabayad pa sila no. Sa kaya do anuhan pa ni nila Bombolyani hulman pa ini nila ining para sa salakyan. Yes, correct gid Bambojay no kay ti suno sila nga daw mautang ini sila sa nga salakyan pero amo pa na ang i-cleared at gid Bambojay kung ano gini ang sitwasyon la kung paano sila maka-acquire sini sa nga salakyan. So communication is the key gid dira Bombolyani no mas maayo gid kun tadi nga may istoryahan gid ini sang duha ka sa mga ano bala transport sector kag sa mga opisyal man diri sa aton nga syudad para at least mahimuan sa nagakaigo nga solusyon Bombolyani. So ano Bombolyani ining pananawa ni Sir Diego Malacad sa nga nakita niya ang modernized jeep? Yes, sa Bambojay no so no gani siya is isa ini ka kiningkoy no ang programa nga ginalunsad diri sa nga syudad sang Bacolod no which is wala naga-complement ini sa maya terrain sang Bacolod no na kung magpasulod na diri sa nga modernized jeep no nga hindi na ini makasakay ang mga tagapunta Taytay kuno nga nagadala sini sa mga isda o konhipon na nagalibot kay since nga air condition ini Bambojay ang ginduso sina diri nga ano nga jeep no so nagliligad gani so na sila nga kung pwede lang kuno okay lang magpasulod diri sila sa modernized jeep pero spare lang sa gihapon ang mga traditional nga jeep sa ni Bambojay at least ang mga wala bala sa ikasarang sini nga mag purchase so kung magakuha sa ginambaling nga modernized jeep so pwede lang sa gihapon ya nga dalon nila ang ilang traditional jeep kay mapili lang manaya ang mga tawo kung diin sila masakay no kung may mga dala kada nga isda yabi karon kun ginamo so pwede kay sa traditional jeep pero kung mapa-office kaya ako na nakapormada ka so pwede kaya makasakay sa may modernized jeep pero amo na ang punto man diri sa nga undok o kon sa mga jeepney drivers nato na Bambojay. Insakto gid Bombolyani may punto man Bombolyani no kay at least bala mapabili ng iban nga mga jeepney drivers nga hindi maka-avail sining modernized jeep bala kag at least may pilian ang mga pasahero no kung diin sila luyag magasakay Bombolyani. Yes, correct gid Bambojay so diri sa bahin sa nga LGU kag sang undok sa mga drivers sa nga jeepney so kulang na gid nga pungkuan istoryahan na Bambojay kag para maklaruhan bala kag i-discuss gid sang maayo ang mga butang angot sini sa programa nga gina-launch diri sa may syudad sang Bacolod Bambojay. Bambojay pabatian bala naton ini no ang statement ni Secretary General Diego Malacad. Subong adlaw gid no nagbiyahe ang pinakauna nga modernized jeep diri sa syudad sang Bacolod. Any reaction sir or statement halin sa imo sir? So nato na nakita nga ang ining administrasyon sang Bacolod
makabig naton nga one gid man siya nang gapang-invite gid man siya sa mga kapitalista alin sa Gwa kay gusto na magsulod ni Chino, ni Indiano, kag ni Australiano nga mag-invest ang ilang negosyo. Ang amon sinidigan ni gina-criticize namon bala legal na siya, may permit na, may restro na, may franchise na. Bakit try pa lang na nga mag-monopolize diri sa Bacolod? Kag ang taon naton ang posible matabo sila. Amo na, testingan namon kung willing gid man ang syudad nga ipasudlo na i-try namon nga mag-untat biyahe before sang March 16 para makita naton kung anong pulso sang aton nga mga pinalangga nga mga pasahero. Yes. So, sir, regarding sinibala sa features o kon sa details, sinisang salakyan. So, sir, ano man di mo nga reaction, sir? Well, kung kami nga maglantaw, kiningkoy siya. Number one, wala siya quality. Number one, wala siya gin pattern sa terrain naton sa Bacolod. And second, ang programa nga modernization program, piki siya. Kaya siya nagagi sa House of Representatives, House of Senate, kag ginpirmahan siya, hindi sa opisina sa LTA Parbe, kag sa DOTR, gintago siya last June 19, 2017 sa Camp Crame. And then subong gin-endorse siya, gintago nila sa media sa Metro Bacolod, no? Nagapasalamat ang chairman sa LTA Parbe kag si Mayor nga wala sang media nga naka-attend sang endorsement January 12, 2022, 7 o'clock sang gabi. So gayo kita no sa kay Mayor Bing kung may balatyagon ka pa sa amon, gayo kami makadialog kung wala na gid man mapa-indicate lang kami para mabatyagan sa local government unit nga willing pag kami mga buwi no. In sa tanan nga mga pasahero namon ga pangayo kami siyang suporta ninyo kay willing pa man kami magserbisyo samtang ara pa kami. Ang amon ginayo tani nga pre-enterprise lang. Masunod lang sila ara man kami kung ang pasahero like ang sa inyo sa media kung magsakaya aircon, pasakyon sa aircon at ang tradisyonal ara lang Japon. And sa tanan ng mga kaupon natin ng mga sa broadcast, no? Pasalamat kita. Oo, for how many years nga nagupnanay kita sa radyo and magapabiling kita liwat nga magaserbisyo sa inyo. Yes. So, sir, in kaso madayon ini ang inyo bala, sir, nga ginaplano nga maguntat biyahe, mga pila ini kadlaw, sir? I-try natin, guro mga isa kasi man nga wala sa lakyan, kag wala jeep sa Bacolod, ano? Try natin kung makaya sang Bacolod nga serbisyoan ina-while nga hara kita sa pandemic, hara kita sa audit. So, lang taon ko na nung reaksyon ni Obing. Okay. Sir Diego, thank you so much get sa imo statement kay sa mga information. Yes, sa Bambo Jairi, sa mo to ang pahayag sa Secretary General si Sir Diego Malacad. So, mo gini ang hulat-hulaton taman ng Bambo Jairi kung matigayon ni ang ilang paguntat biyahe diri sa may syudad sa Bacolod sa Kabudlay man sa biyahe sa o kuna sa parte no sa mga pumuluyo nga may mga office kada adlaw kung mga obra no may mga ginakadtuan. So paano na lang ni ato ni nga hulat-hulaton kung ano gini ang desisyon sang undok. So kabay pa hindi lang maguntat ang biyahe diri sa may syudad sa Bacolod kido kabudlay gid ko ako patanawon Bambo Jairi. Correct Bombolyani no, ang mga pasahero gid mabudlayan so nagaayo man lang ining undok Bombolyani no, makaistorya sila. Kaya sa mga official diri, especially na kaya Mayor Bing no, kung hindi amo gid pag nila, pag strike gid nila. Yes, correct gid Bambo Jairi. So, kabay pa no nga maistoryahan gid ini sang maayo no kaga maklarukan ang both parties sa Bambo Jairi. Sa Bambo Jairi sa isa ka bypass operation o kon sa police response kagina ang ginpatigayon dira sa may 9th Street, Lacson, Bacolod City no kung sa diin ini ang suspetsado bala Bambo Jairi nakuhaan sang isa ka armas luthang no ang kalibre .22 kag apat ka live ammunition na Bambo Jairi kag ginasuspettuhan na shabu no akan illegal drugs apat ini ka heat shield ang nakuha kung sa diin na Bambo Jairi ini ang suspetsado ginkilala kay Johnny Kamasura Estrada Bambo Jairi kag ini siya no isa ka barker dira sa may 9th Street which is madamo sang reported nga nagapang mayara ini siya grave threat o kuna nagatutok bala no ginatayaan yung sang armas ang pipila ka mga babayi dira sa may 9th Street kag iban pagid nga mga parte Bambo Jairi which is hindi na siya taga dira gid sa may 9th Street so taga barangay Handumanan gini siya Bambo Jairi. So ini ang suspetsado mag-aatubang sa madamo nga kaso which is amo ini ang Republic Act 9162
Section 11, which is a possession sinisang illegal drugs. Republic Act 10591, kana illegal possession of firearms sa Bamajeri, kaga kasubong man madala sa COMELEC Resolution 10728 o kana violation sinikag grave threat man na Bamajeri hinali nga magreklamo ini ang mga gintayaan niya sang armas luthang. So grabe sampaw-sampaw gid ang iya apat gid Bombolyani ang iya kaso no. Wala man siya nakainom sa nga nataboy ng insidente. Bamajeri, so madamo na ini nga insidente, so hindi tagin mahambal kung na ini bala siya no o kung na may presence ang intoxicated nga o kung alcohol ang iya nga lawas ini galing kay ti sunod sa iya naga man siya kuno Bamajeri gamit sang illegal nga droga, pero kag ginapanginwala yung hindi ini kuno ang iya armas sa tang, hindi ini ang iyang illegal nga droga, pero kay ti madamo sa nga concerned citizen ang nanugid sini sa kapulisan kag madamo sa nga witness bala nga ini siya nagapangataya mangisunod tsimpuhan gid gina sa nga kapulisan sini kag nakuhaan ini siya sa armas sa tang, no, which is madamo gid sa na kaso ini ang iya pag-atbangon do kan sa Republic Act na bayolar sini sa nga suspetsado Bamajeri. So kamusta sa karon Bombolyani ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod? May nagkakakitaan ka na dira nga mga nagabaligya sa nga bulak kag mga chocolates dira Bombolyani? Sana all mega baligya. So Bamajeri, sa subong ang sitwasyon na sang Bacolod is matawhay maninong Bamajeri apang kagina lang no, medyo temprano pa alas 8 pasado mayara nagluntad nga sunog, which is sa initial report of Bamajeri no 5 kabilog ini ang na Bamajeri nagkasunog nga panimalay o kana apektado kaga kaluyan wala sang casualties, wala sang injured kaga amula na ang masubo kay ti sa isa lang ka pisok nimo pila ka tuig mo pinangabudlayan nga ginpundar sini ang imo nga balay sa isa lang ka kalayo dira no masunog. So ang origin sini ginaihibalo pagid pero kay sunod dito sa mga residente ang sa likod isang balay sini may ara nga nakainom nga lalaki kaya ang tag-iya mismo sa likod isang balay sa mga pamuso Bamajeri nakainom ini siya kag daw nagtutututod do siya ako nagdabok so naman sa isa ka residente do nagatigang siya tas ginbayaan niya no, which is mga light materials ang mga panimalay dito no kaga dito na ang ginatunaan sinisang sunog kag ang sa tupad nga mga residential buildings is mga light materials mana composed na sang light materials ang panimalay, so amo to nga nagakaradalasa. So maayo lang Bamajeri kay tinahingagaw sinisang Bureau of Fire Protection Chamber kag amite kung wala siguro do kadamo-damo gid sa nga apektuhan dito nga mga panimalay kay kung makita ta mga ikit-ikit dito ang panimalay sa may barangay 39 sa may FE Henyo Street of Bamajeri. Bombolyani, mambal gid nga totally damage gid ining 5 ka mga panimalay? Bamajeri, sa pag-check natin kanina dito daw mga partially damage ini. So pero initial daw wala pa man na ka-report ini ang Bureau of Fire Protection kung ano gid ang status bala, pero sa pagtanaw kung hagina partially damage ang isa ka residential building dito Bamajeri, which is half concrete kag half light materials no, so kung concrete hindi magin matupok pero ilang mga gamit lang sa babaw no daw mga nagkaradalasa dito ang ilang nga mga bayo kag ang importante nga mga documents na save Manila Bamajeri, mga personal computers kag ang kwarta nga ara sa ila wallet amo na gina, pero ang mga bayo to nila sa babaw do nagkarasunog kag ang tag-iya sini nalipungan pa tungod na sa kakulba siguro Bamajeri. So kasubo no, so Bombolyani diin matiner ining mga ining mga nasunugan subong nga gabi? So may mga pamilya man dire sila no o nakaingod sila balay sa nag-offer man ini kag ang barangay captain ginasang barangay 39 ato man dito para checkeron mga barangay police nga nagabululig man dito Bamajeri. So nagapanomdom lagi kita gihapon Bombolyani no kaya especially sa mga sa mga nagaluto no, yes. hindi gid pagbabayaan ang inyong mga ginaluto kag hindi gid magampang kalayo, hindi gid magdabok-dabok antes salinan ibasyahan gid anay no sang tubig ipatsyon gid anay. Correct kay Bamajeri. So February kita subong kaglapit na fireman prevention sa mag-abot nga Marso. So daw amo naman na ang bulubalantayan ta kay ti daw mainit gid na ang tiyempo sa Marso. So halong gid sa aton nga mga kauturan checkeron gid kung may nag-andar dira nga mga saksakan pa kuryente kag mga kandila bala kay ti ka delikado gid so no kanugon man kung masunog ang imo sini nga puluyan pila mo ka tuig nga ginaputoy-putoyan sini nga makapundar ka no sa sobra ka pa sa ginakawhatan sini masunugan na ka Bamajeri. Correct Bombolyani. Sige Bombolyani, madamo gid nga salamat.
Sa Bombo Diary, amoyad to ang mga balita nga gikan sa patrol. Ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Lianizil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. 21 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakulabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Iningin nyo naging kaupod, Bombo Diary de los Reyes para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radyo Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we
We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We